Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sininga las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Setyembre 7 tuig 2023 sa imo alagad, imo ang kurman sa gyapon Bombo siya mablanco huwer kag karon sa aton sininga nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 109 días na gid lamang ukon 109 days to go kag Pasko na. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, mando angot sa ayuda sang DSWD nga maghatag sang 15,000 pesos sa rice retailers ginahulat sang City Social Welfare Development Office. Inimay kang tanan karon na banwa sa sining price ceiling nga ginamando ni Presidente Bongbong Marcos pinagi sa Executive Order number 39 nga ibaligya sang barato ang regular kag sumungman na well-milled rice. Ang taxi karon nga ginakarnap mga biyan ang nasapwan na sa distrito iya sang Arevalo. Ining taxi unit nga ginakarnap sang siniginamang kagahon. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, illegal fishers nadakpan sa banwa sang Concepcion. Dugang pa nga mga balita, ginapaligban sa karon kay do kahuyang gid sang mga security measures sa National Telecommunications Commission. Kasunod na banwa sang pagparehistro sang isa ka amo sa iya siniiyang SIM card. Sus Maria kagusip, amo nakaparehistro. Suno pa iya sa National Bureau of Investigation. Ila kuno ang ginnatistingan nga magbakal sang isa ka SIM card tapos ginparehistro ang amo. Rehistrado ng amo, mayo pang amo. Dugang pa nga mga balita kang impormasyon, mga pasaway nga pamatanon nga nagapanghalit disiplinahon mga eskwelahan, background o kung i-background check kung may mga gang nga nag-eksister sa bulutuan. Dala na Montinola sa distrito iya sang Harogin pabombo. Mayo 15 pa kung tani ang completion date pero tubtub subong wala pa matapos. Ano pagkatapos sinibanwa kay sandig sa mga pumuluyo dira, pick up, no, sa lakyan nga pick up among ginagamit sa paghakot sa simento. Ano naman ang sitwasyon, ano naman plastada sini? Duha ka masobra 2 ka milyon sining budget sa nasambrit sini karon nga proyekto. Mayo pa kung tani ni Setyembre na kita, way pa mahuman. Istoryanta na karon sa aton sinipray nga pagpangalagad sa gyapon diri lamang sa palatuntunan na Bombo Anay sa Udto. Sa dugang pa nga mga balita, gobyerno wala nagakulang sa pagpangita sa pamagi agud nga maganhagan ang epekto sa posibleng kapierdihan sa mga rice retailers bangod sa rice or price ceiling nga ginpatuman. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro sa Bombo Anay sa Udto. Sa mga kabumbo naton, kung wala kamo iya matigayon nga makahingagaw sa paghulog sa inyo sinima entry sa aton iya nga mga drop-box centers sa palibot sa probinsya sa Iloilo, may kay gayunan may tsansa pa kamo nga maghulob tubtob buwas kag Sabado sa aga sa inyo sini nga mga entries para iya sa studio draw para makapasagop kamo sa studio draw sa aton sini nga mga kabombo para iya sa week number 7. Sa week number 7 sa nagapadayon sini nga swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM, 6.5 million na pesos ang total prices nationwide ang iga panagtag. Gani waswas ini magkadula sa paglaom. Waswas sila dira sa paghimo sa imong cinema entries kag sarang mo ini nga mahingagaw nga mahulog pa diri iya sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo dira sa may ground floor. Pangita lamang si Bomboro Jane Gagliarde dira ang aton siniya nga promo in charge. May mga designated drop boxes man kita dira sa inyo siniya nga mga gingamit nga proof of purchase kag dira siri ninyo sarang iya nga mahulog.
Sa studio draw naton, mayara sang anom ka mga winners nga magabaton sang first prize 5,000 pesos, second prize 4,000 pesos, third prize 3,000 pesos kag may tatlo ka mga tagdaog sang tag-isa ka libo ka pesos nga consolation na prize. Ang studio draw pati gayonon sa Sabado nga adlaw ang premyo ihatag pagka-Lunes las 9. Sa ato naman siniya nga palengke draw naton sa Sabado dira kita sa may Saraga Public Market. May drop-box center man kita dira nga ginabutang nga naparti ni Sir Iya para sa palengke draw naton sa aton sini nga mga kabumbo. Sa palengke draw naman naton napulo ang magadaog kag magabaton sang tag 500 pesos nga cash plus 800 pesos nga balor sa nga gift pack nga ginalakipan sang isa ka balding orokan, duha ka pack sang kumiya pansit, tatlo ka pack sang Lifebuoy bath soap, tatlo ka pack sang Pond's moisturizer, 60 kabilog sini nga 40D vitamins in soft gel. May mga ginpreparar pa kita nga mga pahampang katulad ng ilamang sa nga video kit challenge nga kun sa din cash prize ang aton siniiga panagtag. May apat kita ka pahampang lakip na din video kit challenge nga ang mga tagdaog magabaton sang tag 500 pesos nga cash. Ti kompletos Ricardos gini ang imo sini nga Sabado kag para sa masunod sini adlaw no adlaw sang Domingo kay man kung ikaw ang mangin mapalaron nga maggadaog sa aton sini nga palengke draw may grocery goods ka na may 500 pesos ka pa. Sarang ka na iya nga makapamalaklon sang bugas kag inyo sini nga kalanunon tagsak panimalay. Sa aton sini nga mga kabumbo, tibaklan mo ni bipanakot ang duha ka pack sang kumiya pansito, sulbar na ning isa ka kalanan. Sa aton sini nga mga kabumbo, ganito pang ginawlat mo kung gusto mo magdaog, damua ang imo sini nga entries nga ihulog para dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog sa aton sini nga palengke draw ukon sa aton man sini nga studio draw. Sa Setyembre 16 aton sini nga grand draw Setyembre 16 Sabado ina nga adlaw. Bantayan kay sa Setyembre 16 sa aton sini nga grand draw. Magluwas sa cash prizes, may dugang pagkikita sini nga mga papremyo katulad sang 13 ka mga e-scooters. Ano ining e-scooters o kon electric scooter? Balikan naton dugang nga mga impormasyon kag ihibalo tuhoy sa swerte sa Palengke 2023 sa nagahilapit nga Grand Draw kag detalye sa mga balita pagkatapos ang Bombo Network News. Cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni magabatyag siya sang kaakig pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Setyembre 7, taong 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabomba at K-Star Nation, 109 na araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita,
Itong conspiracy to commit sedition case laban kay Trillanes at iba pa, ibinasura ho ng Korte Suprema. Ang pagtriple sa sweldo ng mga PhilHealth officials kinwestiyon ng ilang mambabatas sa budget briefing. Ito namang Department of Social Welfare and Development tiniyak na may mapagkukuha ng pondo na ibibigay sa mga retailers ng bigas na apektado ng price ceiling. Ang panukala naman ng National Economic Development Authority na pagpapababa sa taripa ng bigas kinontra ng grupo ng mga magsasaka. At sa ating provincial report, halos 400 kaso ng panggagahasa na italaho sa Central Visayas mula sa buwan ng Enero hanggang buwan ng Agosto. At sa ating international news, pagdinig sa kaso ni dating President Donald Trump sa Georgia, posible tumagal ng 4 na buwan. At sa ating FIBA News Update, Dallas superstar Luka Doncic nagpasalamat sa mainit na pagsuporta ng mga Pinoy fans. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Sumampa na sa 2 ang bilang ng mga individual na napaulat na nawawala ng dahil sa pananalasa ng mga nagdaang bagyo sa ating bansa. Batay sa pinakahuling datos na inilabas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang naturang mga individual na napaulat na nawawala ay nagmula sa mga lalawigan ng Calabarzon at Western Visayas. Ngunit paglinaw ng kagawaran ay nananatili pa rin isinasa ilalim sa kaukulang validation ang naturang mga missing persons. Samantala, bukod dito ay iniulat din ng ahensya na hindi nadagdagan ang bilang ng death toll sa bansa na nananatili pa rin sa 2 katao ang nasawi mula yuhuyan sa Western Visayas at Cordillera Administrative Region. Habang mayroon namang 3 katao mula sa Central Zone at Calabarzon ang naitalang sugatan. Samantala, sa ngayon ay nasa ilalim pa rin ng state of calamity ang ilang mga lugar, kabilang na ang Liganes, Pototan at Oton sa Iloilo, Sebalom, San Remedio at Hamtik sa Antique at Bago sa Bacolod, pati na rin ang San Enrique sa Negros Occidental. Sa dagdag pang mga pagbabalita, ibinasura na ng Quezon City Metropolitan Trial Court Branch 138 ang kasong conspiracy to commit sedition na inihain noon laban kay dating Senator Antonio Trillanes IV, Peter Jomel Advincula at iba pang mga individual na may kaugnayan umano sa ouster plot laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang resolusyon na inilabas ng naturang korte ay nakasaad na ang pagkakabasura sa naturang kaso laban sa naturang mga individual ay nang dahil sa kakulangan ng mga ebidensya ukol dito. Nabigo kasi nila ang prosekusyon na patunayang nagkaroon ng sedition sa Commission of the Crime and Conspiracy at maging sa pagkapatunay ng partisipasyon ng lahat ng mga akusado. Kung maalala, nag-ugat ang lahat ng sa series of videos na umano'y ipinakalat ng mga salarin na pinamagatang ang totoong narco list na nagpapakita ng mga aligasyong sangkot sa kalakaran ng iligal na droga si dating Pangulong Rodrigo Duterte at pamilya nito, gayon na rin si Senator Bongo. Samantala, kinwestiyon ng ilang mambabatas ang pagtriple ng sweldo ng ilang executive at opisyal ng PhilHealth, partikular noong kasagsagan huyan ng COVID-19. Sa budget deliberation ng House Committee on Appropriation para sa proposed 2024 budget ng Department of Health, inungkat ni Kalusugan Party List Representative Ray Reyes ang 2022 report ng Commission on Audit kung saan nasilip ang pagtaas ng sahod ng mga PhilHealth officials. Tinanong ni Reyes kung ano ang naging basihan ng pagtaas na ito at paano ito ipapaliwanag sa publiko, lalo't humihingi pa ang PhilHealth ng higit 100 billion pesos na subsidiya. Sagot ng PhilHealth Corporate Spokesperson Dr. Ish Pargas, ang taas sweldo ay batay sa Executive Order 150 na galing sa Malacanang para sa standardization ng mga sahod. Paliwanag pa ni Pargas na bago sila payagan na maipater ng sweldo ng naturang executive order, mayroon silang aplikasyon sa Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporation at may certification process hanggang sa maaprubahan.
Dagdag ni Pargas, hindi lamang ang PhilHealth ang nagtriple ng sweldo, kundi pati iba pang government-owned and controlled corporation. Naging epektibo naman ito noong 2022, kaya't banat tuloy ni Reyes ang lakas naman ng loob na magtaas ng sahod sa gitna pa yan ng pandemya. Tiniyak naman ni Reyes na i-review niya ang naturang executive order. Hiniling din ng mambabatas sa PhilHealth na taasan naman ang kanilang case rate sa konsulta package. Sinabi ni Reyes, iilang ospital, klinik at doktor lang ang nakikibahagi sa programa dahil sa 500 pesos lang ang case rate para dito. Dagdag pa ni Reyes na noong huling pulong nila sa House Committee on Health noong August 26, sinabi na ang PhilHealth na ay sapat na kung maitataas sa 3,500 ang case rate sa konsulta package. Ayon sa PhilHealth, nasa proseso ngayon ng PhilHealth ng pag-develop ng isang comprehensive outpatient benefit package para maitaas ang case rate at maaaring ma-roll out sa taong 2026. Sa ngayon, ipapatupad muna nila ang libreng PhilHealth gamot upang mula sa 21 essential drug list na sa ilalim ng kasalukuyang konsulta package ay maitaas ito sa 55. Binigyan din ni Reyes, hindi na aniya dapat hintayin ang 2 taon bago maipatupad ang pinalawig na konsulta package. Samantala, pinuri naman ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang inisyatiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bilisan ang pagbili sa avian flu vaccines upang muling mapasigla ang poultry industry ng bansa at mapababa ang presyo ng manok at itlog. Ginawa ng leader ng Kamara ang pahayag matapos na magkapagpulong sa Pangulo ng Pilipinas na siya ring namumuno sa Department of Agriculture sa mga kinatawan ng PT Vaccino Satuan Nusantara na isang Indonesian animal health firm. Plano umano ng vaccine doon na makipagtulungan sa lokal na partner nito na Univet Nutrition and Animal Healthcare Company na sa Philippines para naman sa planong pag-alagak ng pamumuhunan sa Pilipinas na nagkakahalaga sa $2 million ngayong taon bukod sa pagbebenta sa Pilipinas ng avian flu vaccine. Sinabi ni Speaker Romualdez na bumaba na ng 20% ang produksyon ng itlog sa bansa bunsod ng pagpatay sa hindi bababa sa 10 milyong manok dahil sa avian flu na una nang naiulat noong taong 2017. Bunsod nito, tumaas ang presyo at mabibili na ang mga medium-sized na itlog sa Metro Manila sa halagang 8 pesos and 70 centavos mula yan sa dating 6 pesos and 90 centavos. Mayroon umunong mga palengke na umaabot sa hanggang 10 pesos ang presyo na regular size ng itlog. Ang presyo naman umano ng whole chicken sa Metro Manila ay umakyat sa 200 pesos mula sa 150 pesos noong Hunyo na naiuugnay naman sa avian flu. Sinabi ni Speaker Romualdez na ito ang dahilan ng pakikipagpulong ng Pangulo sa mga opisyal ng naturang kumpanya na isinabay nito sa kanyang pagpunta sa Indonesia kung saan ginaganap ang 43rd ASEAN Summit and related summits in Jakarta. Umaasa rin ang leader ng Kamara na sa pagsasabatas ng Virology and Vaccine Institute of the Philippines ay makagagawa ng mga gamot at bakuna sa bansa na hindi lamang para sa tao kundi maging para sa hayop at mga halaman. Noong Disyembre ay naprobahan ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill No. 6452 o ang counterpart bill nito ay hindi pa natatapos ng Senado. Bukod sa avian flu ay tinututukan din umano ng Administrasyong Marcos ang iba pang mga problemang kinakaharap ng poultry industry sa ating bansa. Samantala, tinukoy ng Department of Social Welfare and Development ang pondo nito sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program bilang pangunahing pondo na pagkukuna ng ibibigay na assistance sa mga retailers ng bigas na apektado sa pagpapatupad ng naturang price cap. Ayon kay Secretary Rex Gatchalian, kikipag-ugnayan na sila sa Department of Trade and Industry upang maihanay na ang mga kwalipikadong mabibigyan ng naturang tulong sa ilalim ng social welfare. Ang Sustainable Livelihood Program ay pangunahing programa ng Department of Social Welfare and Development na ibinibigay bilang start-up capital para sa mga kwalipikadong Pilipino na nagnanais makapagpatayo ng kanilang mga negosyo. Ang pondo sa ilalim nito ay ibinibigay din sa mga vulnerable sector na apektado ng mga kalamidad, emergency situation at maging ang mga employment grant. Nauna nang sinabi ng Department of Trade and Industry na mabibigyan ng tig 15,000 pesos ang mga retailers na naapektuhan sa pagpapatupad ng naturang price cap. Gayunpaman, prioridad muna ang Metro Manila kung saan umaabot sa 25,000 retailers ang kanilang inisyal na target.
Pinag-aaralan naman ngayon ng National Economic and Development Authority ang posibilidad ng pagbabawas pansamantala sa ipinapato na taripa sa bigas. Ito ay sa hangaring mapababa palalo ang presyo ng bigas lalo na ngayong ang mga inaangkat ay imported. Ayon sa naturang ahensya o sa kalihim ng naturang kagawaran na si Arsenio Balisacan, tiyak itong mapapagaan sa kalagayan ng mga retailers at rice traders sa buong bansa dahil mababawasan na ang kakailanganing bayaran ng mga importers. Bagaman wala pang ipinal na desisyon kung magkano ang tatanggalin sa mga babayarang taripa, tiniyak naman ni Balisacan na ikinukonsidera nila ngayon ang isang substantial decrease upang maramdaman ng mga importers, traders at hanggang sa level ng mga retailers. Ayon pa sa kalihim, tiyak din itong mapapagaan sa kalagayan ng buong bansa, lalo na at ang una anyang iniulat ng Philippine Statistics Authority ay ang pagtaas ng inflation sa buong Pilipinas nitong nakalipas na buwan. Isa sa mga itinuturong dahilan dito ay ang paglabis na pagtaas ng presyo ng bigas at presyo na rin ng produktong petrolyo. Sa kaugnay pa rin hong balita, kinontra ng pamunuan ng Federation of Free Farmers ang panukala ng National Economic Development Authority na babaan ang taripa ng mga produktong bigas sa bansa. Ayon kay Federation of Farmers National Manager Raul Montemayor, ang nasabing hakbang ay posibleng lalo lamang magpababa sa kikitain ng mga magsasaka. Inihalimbawa ni Montemayor ang rekomendasyon na pagpapababa sa taripa mula sa 35% hanggang 10%. Ayon kay Montemayor, kung gagawin ito, tiyak na mapapababa rin ang presyuhan ng palay sa farm level o farm gate price ng palay. Posible niya nga abot ang naturang pagbaba ng hanggang sa 6 na piso kada kilo. Kung ihahanay ang naturang pagbaba sa aktwal na produksyon ng mga lokal na magsasaka ng bansa, maaari niyang papalo ng hanggang 120 billion pesos ang mawawala sa income ng mga magsasaka sa ating bansa. At dahil dito, tutol ang grupo sa naturang panukala na ayon naman sa naturang ahensya ay nakikitang paraan ng pagpapababa sa presyo ng bigas sa buong bansa. Sa dagdag pang mga pagbabalita, nakikipag-ugnay na ang Department of Trade and Industry sa mga local government unit upang makapaghatid ng dagdag na tulong kasabay ng pagpapatupad ng price cap sa bigas. Ayon kay Department of Trade and Industry Assistant Secretary Agaton Yuvero, tinitingnan nila ang logistic support kasama ang mga local government unit para sa mga retailers ng bigas. Sa inisyal na plano, nais na naturang kagawaran na sa tulong ng mga local government unit ay makakapaglaan na ang mga sasakyan para sa pag-deliver ng mga panindang bigas mula sa pinagkukunang bodega hanggang sa mga retailers. Sa ganitong paraan kasi mababawasan aniya ang gastusin ng mga retailers sa transportasyon na isa sa mga paraan upang hindi mabawasan ang kanilang kapital sa pagbebenta ng murang bigas. Ang nasabing tulong ay maliban pa aniya sa nauna nang inalok ng maraming lokal na pamahalaan na tulong sa mga retailers katulad na labang ng libreng stall o discounted na stalls. Maalalang una na rin sinabi ng Department of Trade and Industry na may ilang bigasan o rice retail outlet na tumigil pansamantala sa pagbebenta ng kanilang mga bigas dahil sa umunitiyak na pagkalugi kung susundin nila ang 41 pesos hanggang 45 pesos na presyo ng mga panindang well-milled at regular milled rice. Pero iginiit naman ng pamahalaan, posibleng tatanggalin din ang price ceiling habang nakahanay na rin anla ang umano'y mga tulong na ibibigay ng ating pamahalaan para sa mga apektadong retailers. Mga naman tayo ng mga balita sa labas pa rin ng ating himpilan na itong pagsusuri sa confidential intelligence funds kada ahensya ng gobyerno nais tapusin ng Senate Select Oversight Committee hanggang sa buwan huyan ng Nobyembre. Ang kabuuan ng detaling yan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Inihayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri na nais tapusin ng Select Oversight Committee ng Senado ang pagsusuri sa confidential and intelligence funds na iba't ibang ahensya ng gobyerno sa Nobyembre. Nagkaroon kahapon ng isang closed-door meeting ang mga senador patungkol sa confidential and intelligence funds ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Lain ng pagripaso kung paano gagastusin ng mga ahensya ang CIF at dito pagbabatayan kung babawasan, dadagdagan o tuluyang aalisin ang nasabing pondo.
Sa pulong balitaan, inihayag ni Senate President Zubiri na mahigit 20 ahensya ng gobyerno ang nagsumiti na ng kanilang CIF report mula 2022 hanggang 2023, ngunit ang tanggapan pa lamang ng Office of the President at Office of the Vice President ang tinitingnan ng komite. Meron kaming listahan itong taon ng mga ahensya ng gobyerno may confidential intelligence funds. We're going to come up with a report. We will have to review it all. Then we'll have to come up with a report. Tama ba pang gastos nila dito? Dapat ba tanggalin dito sa kanila? Bawasan? Or kailangan ba dagdagan? For example, sa DOTR, kawawa yung Coast Guard. Imagine the Coast Guard only has 10 million in intelligence funds and they're in the forefront in the West Philippine Sea issue. So dapat siguro dagdagan. Talagang lahat kami in unison, we are united that we are going to increase the budget of the Coast Guard. Pero syempre, tap-tapasin yan sa ibang budget. So we may get it from another agency that we feel does not necessarily need the funds. And we can move it to agencies like the Coast Guard, the Navy, maybe police intelligence units, NICA, NSA. Dagdagan po natin sila, yung mga kailangan talaga ng intelligence funds. Ayon pa kay Zubiri, iimbitahan din ng head o pinuno ng mga ahensya kung may mga detalye na hindi malinaw na bahagi ng kanilang CIF report. Inaasahan naman na magpupulong muli ang Oversight Committee sa susunod na linggo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kumuha naman tayo ng mga dagdag pang mga pagbabalita mula sa labas pa rin ng ating himpilan dahil ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity nagsasagawa na ng mga hakbang para masigurong kapayapaan sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections. Yan ang tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Iginit ni Secretary Carlito Galvez Jr. ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity na may mga isinasagawa na silang hakbang para sa paparating na barangay at sangguniang kabataan election. Sa inilunsad na kapistahan Peace Fair ng Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity, kasabay ng pagdiriwang ngayong buwan ng National Peace Consciousness Month, pinigyang diin ng kalihim ang panawagan sa bawat Pilipino na makiisa at patuloy na pangalagaan ang kapayapaan sa bansa. Sa nalalapit na eleksyon sa Oktubre, nakikipagtulungan na niya sila sa mga local government units at sa armed groups para sa mas ligtas at tahimik na eleksyon. Mayroon po tayong mga coordination, lalo na sa local government units, and also we have coordination with the different armed groups, lalo na yung MILF at saka yung MNLF na they have a commitment na they will join the COMELEC and also our security services, security sector na mapanatili ang kapayapaan, lalo-lalo na. Nagpasalamat din si Galvez sa mga peace partners nitong ipinakita ang kanilang mga negosyo sa publiko o mga lokal na produktong resulta ng isang mapayapa at maunlad na komunidad dahil na rin sa tulong ng naturang ahensya. With that, nakita natin yung mga partners natin, international partners, napaka-supportive nila. And we would like to thank everybody, yung government agencies, yung DNR, yung DA, yung National Housing, yung BGNP, at saka yung other agencies na tumutulong sa atin. Maraming salamat. Kung matatandaan na una nang iniulat na kabilang sa mga dumalong peace partners ay ang descendants ni Apo Wang-od, ang mga tattoo artist mula pa sa Cordillera, Department of Environment and Natural Resources, kadiwa ng Department of Agriculture at National Housing Authority. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balita naman mula sa ating mga probinsya sapagkat itong motorcycle rider patay matapos mabundol ng bus sa Iloilo. Mga pasahero ng naturang bus nakaligtas. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang motorcycle rider matapos nabundol ng bus sa barangay Sambag, Zaraga, Iloilo. Ang biktima ay si Ronnie de los Reyes, 46 anyos, residente ng barangay Don Sol, Pototan, Iloilo. Habang ang driver naman ng bus ay si Rami Dolendo, residente ng barangay Santa Rita, Anilaw, Iloilo.
Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Captain Rafi Senyeres, hepe ng Zaraga Municipal Police Station, sinabi nito na papunta sana sa bayan ng Pototan, Iloilo ang motosiklo habang mula naman sa Northern Iloilo ang bus at papunta na sana sa Iloilo City. Aniya may mga pasahero sa loob ng bus nang mangyari ang insidente. Dinala pa umano ang biktima sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Sa ngayon, nakadetain na ang driver ng bus sa Zaraga Municipal Police Station. Series galing po ng north papuntang Iloilo City. Ang motorcycle naman sir papuntang south. Yung nangyari yung sir, doon po sila. Ang biktima natin na nakasakay sa motorcycle, nagkaroon sila ng injury sa ulo. Na-expired yung ating victims, mga 8:05 kagabi sir sa hospital. Si Police Captain Rafi Senyeres. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, halos 4 na ang mga kaso naman ang panggagahasa na itala raw sa Central Visayas mula noong buwan ng Enero hanggang buwan ng Agosto ngayong taon. At habang naman ng gender-related crimes naman, isa sa tinalakay sa culminating activity ng 29th National Crime Prevention Week ng Police Regional Office Region 7. Yan ang pag-uulat ng Star FM Cebu. Kasabay ng culminating activity ng 29th Crime Prevention Week kahapon, tinalakay ng mga opisyal ng Police Regional Office 7 ang gender-related crimes, kung ano ang karapatan ng isang individual at kung paano makahingi ng tulong sa mga otoridad. Binibigyang diin ng programa ang kahalagahan ng pakikipagtulungan at pangako ng lahat ng sektor ng lipunan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at upang mabawasan ang takot ng mga biktima at insidente ng krimen. Ang gender-related crimes ay maaaring sanyo ng sexual, physical, verbal at psychological mula sa verbal violence hanggang sa panggagahasa o pagpatay. Samantala, inihayag ni Attorney Risty Sibay, Officer in Charge Assistant Regional Director ng National Police Commission Central Visayas, na 361 na kaso ng panggagahasa ang naitala sa rehiyon mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Batay sa Crime Incident Reporting and Analysis System ng Pambansang Pulisya. Mas mataas pa umano ito sa naitala noong nakaraang taon. Sinabi pa ni Sibay na pinag-aaralan na nila ang mga krimen at inaalam kung paano at bakit ito nagawa. Aalamin din nila kung may kinalaman ba ito sa paggamit ng droga o personal na motibo. Bukod sa mga krimen na may kaugnayan sa kasarian, tinalakay din ng pulisya ang mga organisadong krimen, cybercrime at iba pa. Tiniyak naman ito na kahit natapos na ang selebrasyon, ipagpapatuloy pa rin ng mga otoridad buong taon ang hakbang sa pag-iwas sa krimen. And today, we are all witness to what we have achieved thus far. And we would like to inform everyone that although our celebration of the National Crime Prevention Week ends today, but our crime prevention initiatives will still be implemented all throughout the year. And as of this time, we are speaking, various crime prevention activities and programs are also being implemented across the country. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Ito naman ho ang Department of Social Welfare and Development isinusulong ang pagkakaroon ng disaster resilient communities sa Region 12. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Star FM Iloilo. Inilunsad sa Rehiyon 12 ang programang B-Spared o Building on Social Protection for Anticipatory Action and Response in Emergency and Disasters. Ang programang ito ay may pondong 15 milyong piso na may pangkalahatang layunin na palakasin ang katatagan ng mga sambahayan, lalo na ang mga nahaharap sa mga kondisyon ng kahirapan upang epektibong makayanan ang mga emerhensya at kalamidad. Hinikayat naman ni Michael Christopher Mathay, Direktor ng Disaster Response and Management Bureau ng DSWD, ang mamamayan na suportahan ang naturang programa. Pabalikan natin ang balitang yan maya-maya lamang. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas pa rin ng ating probinsya. Itong pagkawala ng seaman habang on board ng cargo vessel sa karagatan ng Turkey, iniimbestiga na. Ang detaling yan ay tinutukan ng Bombo Radio Coronadal.
Nakipag-ugnayan na ang Overseas Workers Welfare Administration Region 12 sa manning agency na nawawalang seaman na onboard ng cargo vessels na Conchip Oak habang nasa karagatan na sakop ng bansang Turkey. Kinilala ang missing na seaman na si Junil Laplana Pilinio, 36 years old, may asawa at 3 anak na residente ng Mabuhay, General Santos City. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Miss Cristilin Caceres, ang OIC Regional Director ng OWA 12, lumapit sa kanilang tanggapan ng asawa ni Junil na si Alona upang ipagbigay alam ang nangyari sa biktima at tumingi ng tulong na malaman ang totoong nangyari at ang kalagayan nito sa ngayon. Isinalaysay din ni Alona na noong August 31 ang huli niyang contact sa asawa sa pamamagitan ng video call kung saan sinabi nitong pauwiin umano siya ng kapitan ng barko dahil may nakaalitan nito doon na isa niyang kasama. Ngunit hindi pa umano malinaw kung kailan siya pauwiin at kung ano ang dahilan ng di pagkakaunawa nila ng isang Pinoy na kasama niya sa barko. Ngunit noong September 2 ay tumawag umano ang isang Joshua Almazar ng TGD Crew Management Incorporated, crewing agency nito na nakabase sa Pasay City at nawawala umano si Junil. Hindi naman may paliwanag ni Almazar kung ano nangyari at sinabi na lamang umano na ipinaabot sa kanila ng kapitan ng Conchip Oak ang pagkawala ng isa nilang crew. Sa ngayon, blanco pa ang pamilya kung ano ang nangyari kay Junil at umaasang buhay pa ito at makakauwi ng ligtas. Hiling naman ang pamilya sa gobyerno na tulungan sila sa mabilis na paghahanap sa kanya. Nais din nila na magpalabas ng opisyal na statement ang crewing agency ni Junil dahil hindi nila umano pinapansin ang mensahe ng asawa nito at hiling ng pamilya na imbestigahan ang boson sa barko na siya umanong nakaalita nito. Napagalaman na noong July 10, 2023 lamang sumakay ng barko si Junil at magdadalawang buwan pa lamang itong onboard. Nananawagan din ng panalangin para sa kaligtasan ni Junil ang kanyang pamilya. Ito po sa regarding sa kaso ni Junil Laplana Pilinio ng taga General Santos. Ito po ay nahain dito sa opisina ng Overseas Workers Welfare Regional Welfare Office 12 kahapon ng kanyang asawa na si Miss Alona Pilinio. Ang assurance po natin sa pamilya ay ang ahensya po ng OWA ay nakikipag-coordinate na po doon po sa kanyang manning agency na TBG Group Management at doon po sa ating overseas post para po mabigyan ng klarifikasyon at kaliwanagan kung ano ang nangyari at totoong nangyari doon sa ating seafarer na si Junil. Inyo na pakinggan ang tinig ni Cristilin Caceres, ang OIC Regional Director ng Overseas Workers Welfare Administration Region 12. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar nag-uulat para sa the number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Soxargen Region naman handa nang makiisa sa simultaneous earthquake drill habang ang Office of the Civil Defense hinikayat ang lahat na lumuhok at seryosohin ang naturang drill. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio, Jensen. Makikisa ang Region 12 sa isasagawa ng National Simultaneous Earthquake Drill sa ganap na 2:00 ng hapon. Ayon sa tagapagsalita ng Office of the Civil Defense o OCD-12 na si Jerome Balmediano, kailangang seryosohin ang paglahok ng National Simultaneous Earthquake Drill o NSED. Hinikayat din ito ang lahat na lumahok kabilang na ang mga pribadong individual at tanggapan ng gobyerno sa taunang earthquake drills. Sa kanyang pahayag, kailangang maging seryoso ang earthquake drill dahil delikado ang lindol sapagkat walang nakakaalam kung kailan ito mangyari. Nararapat din anya na sundin ang mga protocol sa tuwing magkakaroon ng lindol tulad ng duck, cover and hold at agad pumunta sa mga evacuation area kapag natapos na ang lindol. Iwasan din ang matataas na gusali at poste ng kuryente kung nasa open area. Narito ang bahagi ng panayam ni Jerome Balmediano, tagapagsalita ng Office of the Civil Defense o OCD-12. And for this event po, we are encouraging everyone, lahat po, mapa nasa gobyerno ka man o nasa private sector, to please join us on this event. And let us practice yung tinatawag nating duck, cover, and hold. And let us be prepared kasi nga po, hindi natin alam kung kailan magkakaroon ng
lindol sa ating area. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Leve de Leon para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Maaaring tumagal ng 4 na buwan ang pagdinig sa racketeering case si dating United States President Donald Trump sa Georgia. Sinampahan kasi si Trump at 18 mga dating staff nito dahil sa tangkang pagbaliktad ng resulta sa halalan noong taong 2020 sa United States elections kung saan nagwagi naman si kasalukuyang president na si Joe Biden. Bagamat hindi na naikdakda ang petsa ng pagdinig, subalit umaasa ang mga prosecutor na masimulan ito sa darating na Oktubre 23. Sinabi naman ni State Prosecutor Nathan Wade na dahil sa mayroong 150 mga witnesses sa nasabing kaso kaya tatagal ang ilang buwan ang naturang pagdinig. Magugunit ang lahat ng 19 na co-defendants ay naghain na ng not guilty plea at hindi na sila pumayag pa na magkaroon pa ng in-person na mga arraignment. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Nagpasalamat si Dallas Mavericks superstar Luka Doncic sa mga Filipino fans na dahil sa anyay pagsuporta na ipinapakita sa kanya. Ayon kay Luka, simula nang dumating siya sa bansa ay napakaraming mga Pinoy fans na ang lumapit at nagpakita ng suporta sa kanya hanggang sa huling laro. Tinawag din ni Luka bilang amazing ang pagmamahal at paghangang ipinapakita ng mga Pinoy fans sa kanya kasabay ng kanyang pasasalamat sa ipinakitang suporta. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Luka Doncic. I don't know what I was going to say last if nobody was going to ask me. I really appreciate the love. It's been amazing. So many fans, they support me. And it's been really, really amazing. So I really appreciate the love. I don't know what I was going to say last if nobody was going to. Si Luka ay dumating dito sa bansa ngayong linggo para maglaro sa ilalim ng unang knockout stage o quarterfinals ng FIBA 2023. Gayunpaman, hindi pinalad ang kanyang team Slovenia matapos siyang pataubin ng Team Canada. Sa naging kasagsagan ng laro, kinailangan nang palabasin si Luka Magic dahil sa dalawang technical na kanyang inabot. 6 na minuto bago tuluyang matapos ang huling quarter. Dahil dito, hindi nauusad sa semifinals ang Slovenia habang ang kanilang nakalaban na Canada ang siyang papasok sa huling knockout round bago ang finals. Ang FIBA News Update ay hatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, muli 109 na araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 34 minutos na nakaligad sa takna ng alas 12 balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto kag karon sa aton siniyang Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 109 días na lang kagapaskwa na. Sa gyapon ini mo alaga nimo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. I-check naton si Bombo Gladwin Gustilo. Ini may kantanan sa Mando nga maghatag sang ayuda ang Department of Social Welfare and Development. 15,000 pesos, no? Ayuda ini para sa mga rice retailers. Tigi na hulat-hulat ini karon sang City Social Welfare and Development Office man sa nasambit sining
hatag na karon sang ayuda. Kay ang mga rice retailers, sila kuno banwa ang labing apektado sa sining Executive Order number 39 ni Presidenta Bongbong Marcos. Kay sanding sa Executive Order number 9 sa pagbutang sang 39 rather sa pagbutang sang price ceiling, nagakadapat ang mga regular milled rice 51 pesos ang ibaligya, no, or 41 pesos ang baligya, kag ang well milled rice 45 pesos kada kilo ang pagbaligya sini. Tino na burubudlayan kuno mga rice retailers pero may ayuda nagikan sa aton sini nga gobyerno. Abi check naton si Bombo Gladwin Gustilo, lakip na diri karon latest update sa sining ginkarnap nga taxi na recover sa may area sang Arevalo. Bombo Gladwin sa report, please come in. Bombo Champ, mahulat ang Iloilo City Social Welfare and Development Office o kung CSWDO sa anuman nga polisiya nga ipatuman sa Department of Social Welfare and Development Office may kangtanan sa ayuda sa DSWD sa mga rice retailers. Naibaluan nga maghahatag ang Department of Social Welfare and Development Office ang maximum nga 15,000 nga ayuda sa mga small rice retailers nga naapektuhan sa price cap nga gintalana sa Malacañang Bobo Champ. Inisuno man kay DSWD Secretary Rex Gatalian, inibilang pagsunod sa mando ni President Ferdinand Marcos Jr. nga gamiton ang Sustainable Livelihood Program sang ahensya agod mabuligan ang mga small rice retailers of Bombo Champ nga makabangon sa kaperdian bangod sa temporary price cap sa bugas. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Teresa Hilogo, ang head sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, iyagin payag nga kung ipatuman ini magasunod lang ang ilang opisina. May mga assessment nga matabo kag validation. Ginaulat na lang sang CSWDO ang listahan sa mga qualified small rice retailers gikan sa Department of Trade and Industry kag Department of Agriculture para sa mga pagatagan sang ayuda. Yari balatong pamatian ang nangin pahayag ni Teresa Hilogo, ang head sang Iloilo City Social Welfare and Development Office. Kung may mandato na siya, kung may mandate na siya, siyempre may ara na nga implementing rules and regulations. So kung ara na nakastipulate man ado ko anong role sang LGU. So it's either nga iya sang national ang fund, ang kwarta, or ma-counterpart ang LGU. So amo na Sustainable Livelihood Program na do program sang national na. So kung dira nila ipaagi, daw pareho lang man naghatag silang livelihood assistance sa mga affected sang rice nga ano na vendor. Pero okay gid na siya, sir. At least nga isya Manila sa negosyo sang bugas kasi affected din lang sila. Amo gani mangkot ko ma'am, if ever mapatuman ini ma'am, masunod lang kita sa ginapatuman sang national ma'am. Oo, so kung ano ang mandato nila, susundo naton, so posible ang mga role naman na daya sang LGU like sa city, so mapabulig naman na sila sa pag-gather sang data kung sino na ang mga tawang hatagan. No, so validation ng assessment, posible mapabulig na sila sa amon. Ma'am, may PD man nato maklaruan, ma'am, anong SLP nga gin-mention to lang ginaman nga dyan kuwaon, ma'am? Sustainable Livelihood Program. Iyan na ka national government sa DSWD nga programa. Bali ang ma'am, ano klase nga programa para may tsindihan sa aton mga pumuluyo? Ang usual livelihood program na ginahatag nila sa may mga income generating naton nga mga pumuluyo, like for example may tianggi ka, sari-sari store, nagabaligya ka mga small income generating project, baligya ka isda, baligya ka sang barbecue, nga muna sugatag na sila capital augment sang capital assistance para sa may existing na nga daan nga income generating project. Ato nabatian si Teresa Hilogo, ang head sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, Bombo Champ. So hindi lamang ini para sa mga rice retailers kundi sa tanan nga mga naga-retail gali ni naga-negosyo, Bombo Gladwin. Yes, Bombo Champ. Kung sino ang mga ultimo nga gusto bala magbukas ang negosyo, Bombo Champ, pwede sila makaabot sa sining SLP program.
Pero paano sila ni makakuha? Sino nag-identify sini sa ilang CSWDO na mismo or may mga kinahanglan pa sila nga mga requirements sagod nga malakip sa beneficiary sining ayuda, Bomboglad? Amo na gani Bombo Champ ang ining SLP program nga beneficiary ang Department of Agriculture kadang DTI ini ang maghahatag sang lista kung sino ba lang qualified sa sining ang ayuda, Bombo Champ. All right. Now, sa piyak nga bahin, luyag na may balawan, ano itong latest to, karnap ang taxi, hold up ang taxi driver, anong plastada sining ginabandonar nga taxi dira sa may distrito sa Arevalo, Bombong Ladwin? Sa dugang nga balita, karnap sang wala pa makilalan nga suspect ang Insuo taxi subong nga aga diri sa Radial Road sa barangay sang Pakiad, Auton, Iloilo. Ang taxi ang may plate number nga 3102 kag may body number nga 1984. Ang driver sang taxi Bombochapa mo si Tamiano Sani Hamero, 48 anyos ini. Kasado residente sa barangay Tabok, Suba, La Paz. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Police Major Fernand Limbungan, ang acting Chief of Police ng Auton Municipal Police Station, iya ginpayag nga Bombo Champ ang pasahero man amo man ang suspect. Mapadulong ini tani sa banwas sang Auton, pagabot sa boundary sang Mandoriao kag Auton sa Radial Road sa barangay Pakiad, dira sa Rotonda, nag-declare na ini nga hold up, Bombo Champ. Gintutukan ini sang kutsilyo ang taxi driver, bali nakapanaog pang biktima kag gindala ang taxi sang suspect. Nakuhaan ang biktima sang cellphone, wallet nga may mga unod nga importante nga ID kag 3,800 nga cash. Ang suspect nakasuksok ini sang yellow nga jacket kag itong nga shorts. Ginabulubanta ini nga 5 feet ang katason kaga nagaedad ini 40 anyos pasaka. Ang taxi nga gindala sang suspect kaga ini man Bombochap na recover kag nakita nga nakaabandona ini sa barangay San Jose sa distrito sang Arevalo. Yari balato pamatian si Police Major Fernand Limbungan, ang acting Chief of Police ng Auton Municipal Police Station. Ito nga investigation dira sir sa nagluntad nga himpayag sir ginhold up ang taxi isa ka unit sang taxi sir. Actually yung ginaso so nabato nato ng information, no, kaya ang biktima nga ini nga driver ng naglagan sa station, no. According sa iya, ginsakyan ni sa salin sa sa Tria, no. Dira sa may Ayala area, no. Then pakadto diri sa may ang iyang pasahero mapadulong daw sa pakyad uton. Then pag-abot niya diri sa may sa may boundary na sang Mandoriao kag pakyad sa Auton, no, gin-request sa driver nga diri na sa may C2 Road maagi, no, sa Radial Road maagi. Then pag-abot tira sa may Rotonda, dira na siya nag-declare nga hold up, no, gitutukan na sang kutsilyo. Sir, clarify ko lang sir, ang suspect is pasahero, yes sir? Yes sir. Sir, sino aton nga victim kag suspect sir? Ang biktima naton diri sir mo ning driver si Sani Tamiano, no, Hamamero, 48 years old, kasado, kag residente sa Tabok, Suba, La Paz, Iloilo City. How about sir ang suspect naton sir, may identification? Ang suspect naton sir, no, ma-identify lang naton na through sa description, no, sang biktima, no. When it comes sa identity, ginapadayon to naton na sir na ibalo. Sir, bali wala pa sir nadakpan sir naton nga ang suspect sir, no? Wala sir, wala. Ang aton nga na-recover subong sir is ining taxi, no, nga ginamaniho sang biktima, which is na abandon diri sa barangay San Jose, Arevalo. Sir, ang pila ang nakuha, sir, may na data kita sir, may information kita kung pila ang naano sa aton nga biktima. According sa driver, no, ang iyang cellphone nakuha, no, wallet niya containing sa mga ID, kag cash amounting to 3,800. Sir, ginapadayon kita sa backtracking, no, sang suspect, no, with the aid man sa mga makaptured naton dira sa area nga lalo-lalo na mga CCTV, no. Isa pa na katon nga workout para at least mapa-identified naton sa
sa victims. Sorry, sir. Base man, sir, sa ginatag information sang victim, sir, ano ang description sang suspect, sir? Lagi lang sira. According sir sa victims, no, ang ato nga suspect nagataaso ni sa mga 5 feet in 1 inches. In 1 inch, medium build, no, nagasuksok ni sang yellow jacket, black maong pants, kaya nakachinilas. Ato nabatian si Police Major Fernand Limbungan, ang acting Chief of Police ng Butuan Municipal Police Station, Bombocham. Ang driver, kumusta nung kahimtangan niya? Ginpatupan siya bala? Sakit siya? Bomboglad, kumusta ang driver? Bali Bombocham, suno makainibungan wala inising ginsakit sang aton nga suspect. Bali nakapanaog pang suspect kag ang biktima ang suspect na gindala ini nga taxi Bombocham. Okay, sige. Ini si Bombo Glady Gustilo para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo sa imo sining follow-up report. Dapat maghulag subong aton sining mga intel operatives kay boundary sang uton kag Arevalo ni siya tawag siya ni hold up. Operatives ang mga intel operatives ang uton kag sang Arevalo PNP agod nga mamutikan kung sino ining suspitsado responsable sa pag hold up sining taxi driver. Kaluluoy man ni taxi driver, pulaw bugtaw maning himo yaw, no, makon mo aga pambugtaw tapos sa gabi na matulog kapoy pa sining lawas ahaw 3,800 nga kinitaan. Hold upon pa kagwaon pa ang cellphone. Duway man niya sang kaluoy ginining nasambit karon nga hold upper. Pero labing kaglabaw sa tanan, dapat nga madakpan isla para nga hindi na magpadayon pang kasubong sining mga hitabo nga kung sa diinti target dire mga utod naton, mga kabombo naton, mga taxi driver nga tiginhawa man ang kadawa-dawa bangod man sa mahal sang presyo sang gatong subong, no, may natalana pa nga pagbasaka sa ila sining flag down, no, sa aton sining mga kabombo para nga may bisan pa paano makadawa-dawa man mga taxi driver. Amo pa ni karon ng ila sining nga kapalaran na hold upan pa mga kaluluoy. 47 minutos na kaligad sa takna sining alas 12 pagbalik naton. Illegal fishers dakpan dito sa may banwa sang Concepcion, no? Kag istoryahan taman karon ining amo. Amo nga nakaparehistro sa iya sining SIM card. Tagoy. Sus Maria kagusip po. Paano blan ni natabo, paano natigayon? Abi naton kay may mga SIM card registration na kita, no? Madula na ining pang-scam, pero ang dako nga scam kung lang taon naton ari sa sistema. Ngaman, kung wala scam sa sistema sining SIM card registration, insat nga ang amo nakaparehistro sa iya sining SIM card. Maluoy ka. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante ng mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day
Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year. Kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie goldie songs sa concert at the Plaza. Grandparents Day it is on. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente.
Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung
Kung malapit man lang imong kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy. Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time in punto launa, balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Anay sa Udto sa Gyapon Kapunimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Sol Binyas. Check tani ang mga nagkaladakpan ng mga illegal fishers dito iya sa may banwasang Concepcion na Iloilo. Kag check karon man naton later on diri man sa aton sining pagpalayag ining issue bala. No, may kantanan sa isa ka amo, no? Hindi lang guro kay isa ni do damo ni sila nga sa mga tinaga successfully registered. Sa aton sini karon iya nga mga tagpalamate. Nanak ng unggoy gito do amo-amo mangyapon. Check tanay si Momosol Labinya sa sining follow-up report. Momosol sa report please come in. Mangingisda sa Sitio Baliquin, Barangay Malangabang, Iloilo, matapos nga magamit ang mga ini sa troll kag mga manipis nga lambat sa ila pagpangisda. Ang mga nadakpan amo Sanday Luigi Tupas, 43 ang edad, kag si Andrew Ontal, 30. Puros ini sila mga residente sang Barangay Lukingot, Estancia, Iloilo. Nakumpiska sa ila ang mga masobra 30 kilo ka mga isda nga may estimated market value nga 4,500 pesos. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Samuel V. Pinosa, ang Chief of Police ng Concepcion Municipal Police Station, hindi lang amuyad to ang una nga bes nga nadakpan ining mga illegal fishers. Suno sa kay Police Major V. Pinosa, wala man sang iban nga palangitan abi ining mga nagapangisda, kundi ang magpangisda lang gid. Kag amo na ang rason nga nagabalik-balik ang mga ini. Pero wala man ini sang pasaylo ang mga nadakpan bangod sa gihapon nagagamit sila sing mga manipis nga lambat kag troll sa diin nagatuga sang perwisyo sa mga corals kag iban pa nga isda nga hindi pwede dakpon. Dugang paniya nga adlaw-adlaw man ini sila nagamonitor sa kadagatan para masigurado ang seguridad iya sang baybayon sa anuman nga posible perwisyo nga matuga sa mga posible illegal fishers. Sa dugang nga pahayag aton bala pamatian ang interview kay Police Major Samuel V. Pinosa. Actually, taga Ibanyo-Banuan sila, no? Taga Estancia ni sila. Ang atong nakonfiskar nato yung sakayan, ang ilang fishing net. Ang ilang panguha ng isda as exhibit. Pinakuha nato ni for as evidence during the filing of case. Sir, ang aton, sir, nga mga ang area na sa aton, sir, nga nadakpan nga may mga illegal fishers, hindi lang ni ang first time, sir? Actually, na first time, no, kay always kita nag-conduct. Actually, every month, kung isa, nag-file kita pag-2, isang kaso. So, actually, balik-balik man lang ni, ang iba ni, nadakpan naman na gani. Galing considering ginalantaw man nato no, ang ulang na ginalantaw nga pangabuhian nila. So, balaan man na nila nga illegal ang nila obra, but then ginahimo man sa gapon nila. Tungod nga, pay na sila sa siguro sa iba nga alternative nga para mabuhi na yung nila pamilya. Actually, hambal man sila sa aton, sir, magutuman ang pamilya ko, na-intindi na natin pero may mga alternative man ng gobyerno na dapat nga bayuhan nila ang ilang pamaagi sa pagpangisda. Kag amuyad to ato nabatian si Police Major Samuel V. Pinosa, Bombo Cham. May manigani kay matutukan nila mga illegal fishers kay isa ini sa mga nagapatay dira sa mga lihitimo yang manong pangisda sa Concepcion kag sa iban pa sila kaiping Island Municipality sa Bombosol. Sakto gid Bombo Cham ti amo na. Pero ang matabo diri sa duwa naton ka mga nadakpan nga illegal fishers, posible pa ini sila makagwa kay bilabo lang man ang kaso nga ginpatong sa ila kag depende pa ini sa husgado sa korte iya Bombo Cham. All right.
Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Sol Labinya sa imo siniyang report. Di ko hindi pagtutukan sa aton siniyang kapulisan kag magsagsag naman ang mga illegal fishers dira, kaluluoy naman karon ang mga lihitimo iyang mga manog pangisda nga mga kabumbo naton dira sa may banwasang Concepcion. Mapiktuhan man ang mga kaiping siniyang kabanwahanan, apiktuhan nila sining palangabuyan. Di nagakadapat gid nga kung may mga impormasyon kamo natuhoy karon sa illegal nga pagpangisda, gilayon nyo ini nga ipabalo sa aton sining otoridad para nga mahatagan nila sa nagakigo siniyang igtalupangod kag aktuhan gilayon. 5 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Way kita ka ibalo kung anong mangin reaksyon naton, makadlaw kita kung mainit ang aton sining ulo. Kay ang aton sining gobyerno daw kasubong, hindi nga kasubong ginpuga or ginpressure. Pero may mga pamal naton makabig-tabing in a way makabulig man ini sa aton kay ang punto mala Senador Manuwas ang SIM card registration para kuno nga ma-eradicate ang fake news, scam, no? Kag iban pa nga mga online fraud. Ugaling sang nagtakop na ang SIM card registration sa aton sini nga mga kabombo, ting iban sini nga way makaparehistro. Karon nakaangkon sang mabudlay sini iyang sitwasyon kapin pa kon wala sang ID abi, no, or ang ila sini nga ang ila sini nga cellphone is analog, hindi kay cellphone di kamera. Pero natukiban karon banwa kag daw kasubong iyang tampa sa bahin sa National Telecommunications Commission nga may amo nga nakaparehistro. Amo nakaparehistro sa aton sini mga kabombo. Tiano karon ang payag diri sang National Telecommunications sa Commission sa aton sini nga mga kabombo. Although nga ti sa bahin sa Regional Office 6 way pa man kita kasalapo sa katulad sini, but gipresentar ini sa National Bureau of Investigation kung ano kahuyang ang system kung ang kastrikton sa pagproteher abi, no, nga ti hindi na maskam ang mga lihitimo nga mga SIM card holders. Tino palpak kag pating sistema do na-scam paya karon. Check ta si Bomboria Mumblad. Bomboria sa report ta please kamin. Nagadiho na ang National Telecommunications Commission sang policy ka guidelines angot sa laragway sang isa ka amo nga nagayuhom nga nakapasar sa subscriber identity module o SIM card registration sa Pilipinas. Ini matapos natukiban sang National Bureau of Investigation Cybercrime Division matapos no ang ginpatigayon nga test sa mga ini ang sa SIM registration systems sang mga telecommunication companies. Sandig sa pahayag ni National Bureau of Investigation Cybercrime Division Chief Jeremy Lotok sa ginpatigayon nga Senate hearing, bisan sino ang makahimo magpeke sang identity online kag maggamit sang SIM. Apisar no sa ginasunod nga verification system, iniangot no sa nakapasar nga amo nga nagayuhom sa ini nga verification systems. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer DG Galiega, Consumer Welfare Officer sang National Telecommunications Commission Region 6, iyagin pahayag nga ginatun-an na sang mga ini ang post-processing kag ang rason kung nakalusot ang ini nga daragway. Suno kay Galiega, gina-fast track na sang commission ang natabo. Ang matumduman sa ating mga kabombo, ang registration sa mga SIM card, ang
ang nagtapos na sang Hulyo 25, 2023. Sa diino tuyo ni gikunta ni sang ini nga registration, mandatory registration nga ma-address ang ini nga pagpang-scam, paggamit sang illegitimate nga mga links ag magapang into sa mga users sang SIM cards nationwide. Sa diino 118 million diri ang mga rehistrado nga mga user sa bug-os nga Pilipinas. Yari karon sa dugang pahayag si Engineer Gigi Galiaga, Consumer Welfare Officer sa National Telecommunications Commission Region 6. Okay, so basically, hindi man siya totally ma-stop naton ang mga scammers, no? Kay they're into multi-platform na mo, not sa text na, may ara naman sila sa Facebook and all or sa mga social media. So sa NTC side, we order the telco to come up with mga regulations on how to ma-stop ang mga naga-messages na bala nga makabaton ka with mga links. Now, may mga bago nga mga nagasululod nga mga links. So, NTC also conducts awareness or na may ara kami mga information campaign, no? Nga hindi ka mo magpati sa mga amasin ng mga bagay. And then, may ara kami mga gabaton kami sing complaints ninyo. So, if you file your complaints here, we take action on it para ma-block ng inyong mga number. But please do not click kung may mga links na dira, no? Kaya if once you click, base nagsulod na mga virus sa ato na cellphone, pag makuha na ang mga data nga nakastore sa imo nga cellphone units. Reaction man sir kay sa pag-register sa isa ka SIM card user, may ara sang nakalusot na laragway sa isa ka amo ID ni identification document. Ano ni ang imong nga reaksyon na pwede man dili ni magamit for fake identification, sir? So basically ginaistudyuhan na subong, no, ang natun-an ko paano na ang mga post processing or pag post process paglantaw kung ano kung tuod gid man ang mga IDs and also ginaistoryahan na sing aton commission with mga different telcos, no, para ma-prevent ang mga among sinan nga bagay nga nagpatabo. So the telcos with the other agencies and NTC, no, so magka-prop sila sa policy guidelines para ma-avoid na ang succeeding registration using mga fake IDs or mga laragway sa mga unggoy nga ina, no. Ang nasambit nga butang wala na anticipate sa NTC, sir, na sa muni gali pwede wala na test trial ini nga nakalusot pa. Ang NTC with the nagwa na nga aton nga SIM registration law, no. So si telco ang ma-put up sina sing mga condition facilities on how to register and to ascertain nga dapat sakto, no, ang mga data and nga mga makuha or for the registration process natin. Dapat kabalakan man bala ini sa mga users, masobra ang million man yung mga users, yung pag-users, sir? For us, so we will we will continuously monitor, no, this kind of mga activity. So NTC sa aton nga komisyon, so ginaistoryahan mo na subong para at least hindi na siya nga magdamo pang mga cases ng mga masini kag magdamo ang aton nga mga scammers. So sir, this is nothing to be worried about? Ano ma'am? This is nothing to be worried about? Gina-fast track naman subong ang ang process para at least ma-avoid naton ang mga amusin nga bagay. And for NTC, no, if there's a complaint with regards sa mga scam, so our office is open. You can also file online or you can make call also ang hotline 1682 for sa mga scam nga ina, no, para at least ma-block naton ang mga numero. Si Engineer Gigi Galiaga, Consumer Welfare Officer sa National Telecommunications Commission Region 6, mahimo lamang i-report sa komisyon kung naman nakabaton sa ini nga mga text scamming, ka-phishing, butang tabi, bombo cham. Ang inibala nga natabo ang laragoy sa amo nga nagayuhom
dako ini nga pala mangkutanon sa mga telecommunication companies kung epektibo gid man bala ang patigayon nga SIM registration bangod may nakalusot sa gihapon sang ini nga sahi sang mga illegitimacy bombo cham kaangay man sa mga cryptocurrency scams nga susceptible man sa human trafficking. Ang ini nga mga proseso no ginahulat man naton ang commission sa pagpagawa sa nga latest nga mga penalties sa mga taho nga liable sa ini nga mga ako na nagalapa sa pagsulundan sang commission. Bombo cham. All right. Ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Ria Mumblan. Isa na naman ini ka palpak kag makabing nga YT Pulos nga proyekto sa aton sini nga gobyerno nga ang katuyuan madula ang pagpang-scam pero ang gobyerno mismo, ang mga telecommunications company mismo amo ang nag-scam sa aton. Hindi bala scam ang tawag siniya nga picture sang sapat, makapila ka bes nga gin parehistro sa National Bureau of Investigation, nakarehistro sa gyapon. Ti kunti ginago nga klase sang Republica 11934 ne. Now, inungo klase nga layene. YT Pulos ni sa aton sini nga mga kabumbo ang administrasyon ni President Bongbong Marcos daw katulad isa ka scam. Ti dumduman nyo tong interview sa nakaligad sini may nadlaw sa bahin karon sa News Center. Adtong isa balag ka personalidad nga makaduwa ka bes nga nagpalapit sa kay Presidente Bongbong Marcos during campaign period, may kantanan sa sining ginasinggitan nga 20 pesos nga bugas. Tikon seryoso ang aton siniiyang presidente sa aton sini makabombo kung hindi man adto abi proper venue para nga i-discuss ang 20 pesos sa per kilo nga bugas diri sa pungsod nga Pilipinas, kay tiamo nang iya sini nga kampanya. Ti karon may mga tawo, may mga mangin-alamon nga they know how to find ways para nga ma-materialize ang handom ni President Bongbong Marcos nga 20 pesos. Ang por kilo sang bugas. Pero ti way gid inigin sa pak sang presidente. Sa aton sin makabumbo. Tibot silingon, scam adto ang hambal sa presidente nga kon siyang magdaog bilang presidente, himo niya nga 20 pesos ang bugas. Katulad sang sining Republic Act 11934, scam man ini banwa. Scam man ining SIM card registration law. Amo na kita sini ka-advance aton sini nga teknolohiya, di pa 5G pang mga buisit nga telecommunications company nga niyo. O mga siinto, 5G, picture ka amo, successfully registered. Di kunti scam? Sa katimprano subong sang Marcos administration, ti siguro hindi man kamo magpamalabag or basi ma-agree pa kamo sakon kon ang akon siningabuyan nga mga tinaga hindi niya kay golden era, scam era. Sa aton sinima kabumbo. ₱20 nga bugas ang kapital, gin-scam ang 31 milyones ka mga butante
sa pungsod Pilipinas nga nagpati nga kung magpungko si Bongbong Marcos as president, 20 pesos ang por kilo sa bugas. Scamad to! Para kuno nga madula ang mga scammer, online fraud, kag iban pa nga sa isang pagpanunto via text message or call or whatsoever, na pinsaran ining SIM card registration law. Ti-kunti nagtakop na ini banwa. Karon gin testingan sang National Bureau of Investigation kung ano kabakod ang safety measure sang sistema sining SIM card registration Ti karon gin paristro nila, gin pictura nila nagkalain-lain sining sa isang sapat. Successfully registered. Karadlawan. Sa aton sini mga kabumbo. Karadlawan. Ti ano ayhan may lauman pa kita nga kayuhan sa aton sini iya nga gobyerno, sa aton sini nga mga opisyal, humalin sa aton sini nga presidente, vice-presidente kag sa mga senador. Speaking sa mga senador, subong kag sa mga congressmen, mga representative, tino nagabawi sila subong sako ila committee hearing subong in aid of legislation. In aid of legislation, sa aton sini nga mga kabumbo, pati to ang timbang, ang kabulig, ang ginsakit sa niya sini maamo, adtong mistaken identity, si Jemboy, kung Jimboy, ang natiruan sang pulis, ang biker nga dapal kagin kasahan sang pusil sang retired police, so on and so forth. Pero before sina, anong pinakadako sini iyang anong pinakadako sini issue diri sa pungsod Pilipinas? Kadaw kasubong na limunaw, kagado way na subong ginistorya, way na tinimok-timok. Ti ang Maharlika Fund sa aton sini nga mga kabumbo, ang Maharlika Law. Magluwa sina ti may mga confidential funds sa Department of Education. Ti pero do nagakatabunan sila doong gwa karon sining mga committee hearings kag iban pa katulad sini makon mo dakpon gid nimo sang interes sang pumuluyo. Tining imo ya kita iya nga ang iban to, ang iban nga wala sa mga ID, nagtinguha nga makapa-ID kay kung way ka sa ID di ka pa kaparehistro mo, hindi mo pa-register imo SIM card. Ti karon bi kung tinuig na nang gamit mo sang imo sini iyang SIM card, ara na tanan sini nimo nga contacts, kag karon ma-deactivate na bangod nga way ka makaparehistro. Ti kung tilibog ulo mo, ting iban sini nagpangita sang pamaagi agud nga makapapicture, bisan barangay picture lamang sa aton sini makabumbo. Karon kag natigayon, tiabi naton bakod-bakod na gini kag safe na kita sa anuman nga sahi isang pagpanunto. Igo muragali iya banwa, amo nakaparehistro, picture sang amo nga ginhimu-imuan lang sang government ID, kagamo tong laragway binutang, pasado iya sa system sang sining telecommunications company for SIM card registration. Tiyamakon mo sina nga kagaguhan sa ngaton sining gobyerno. Kung hindi man sa ngaton sining gobyerno, ti sa mga Telecommunications Commission or Telecommunications Commission, I'm sorry, mga telecommunications company. We are now the subject of tawag sing gani doon ang karadlawan kita, doon ang himo tiya komide ang mga layi diri sa pungsod Pilipinas.
kag makabig naton iya nga embarrassment ini kahuluya. Amo na ning nadangtan sa ginpasar naton nga layi nga Republic Act 11934 or 11934. Kag pirmado ini ni President, ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang SIM card registration law. Diba si dason si Manabla, ipuputamos naman lang picture raw. Registered yapon. Abi National Bureau of Investigation, tilawin nyo bi picture sa buhaya? Kung maristro man? Kung ay ka mo picture ka buhaya, damo ka mo pilian? Kadto ka mo sa mga ginabaklan balas ka school supplies? Kag malo nyo da, pwede kami kabakal sang listahan sa mga pangalan with picture sa mga current public officials from president down to sa mga representative. Ina kung ang picture sa buhaya hindi available pero nagakadapat nga as soon as possible hitso ini sa mga telecommunications company. Matutukan ini sa National Telecommunications Commission. Kung nga may mga kasubong sinibanwaw, kahit hindi giniya pwede, gapang halong-halong kita nga matuntuhan ta, karon magdamo na karon iya nga magdamo ang kilala ko mga rin, basi ko bumbutsa magdamo na nakaroon ng mga amo nga makaparistro na. Basi ko nang gwa sa pungsod Pilipinas, uli Planet of the Apes na. Planet of the Apes. Kamo din namihan ko kung isa. Hindi mga kung isa. Mo ginanamihan ko yung bumbuumil mo. Kay maugtas ko anay. Tapos mapaw. Ako ba niya mismo mapaw-paw? Ano na lang abi, no? Pero may kilala ko to nga. Hindi ko na pagyambala. Hindi siya amo, pero dong amo. Hindi amo, pero do amo. Kaya pero nakaparistro to siya, temprano pa. Nagpadlagan pa gani. 26 minutos ang nakaligan sa takna sininga launa. Sa aton sinikaron iya nga pangalagan ti bantayan tay ni, no? Ti sa mga masunod sini may nadlaw, ano naman ayhan ang malupok sini nga balita, no? Ang matukiban nga kapalpakan sa aton sini nga gobyerno, basta ang importante sinadira ang mga labing importante pagin sinibanwa or may ara bala sang sense of urgency or nagakadapat yang ang importansya dira gid naton na tutukan kay kung kaisa ining mga mga nagalinutaw nga mga issues on top sang iban pagin sini nga mga issue tapos may magwa pagin nga issue naman. Amo na yang aton sini. Amo niyang hampang sa ngaton sini nga panggobyerno mo kung may isa kadako nga isyo, may malupok ng another issue, agod iya nga makuha nga atensyon, no? Sa nga mga pumuluyo, pero hindi kita magkalipat sa mga dalagko pagin sini nga issue siya nga nagakadapat sini nga bantayan kang tutukan sa ngaton sini nga mga kabumbo. Katulad na lamang sa nga maharlika nga ni, kung manotisyara ninyo, damo sa nga ginpatigayon nga mga budget cut. While abot sa maharlika law ang mga confidential fund pagin. Confidential fund ni Inday Sara, ni Vice President Sara Duterte as Department of Education Secretary. Pila to 500, 600 million ang ginpuisan ni Representative Raul Manuel kag ni First District Congresswoman Doc Nanay Janet Geren. Party to sa health. Sa aton sini nga mga tagpalamati amo ning kung kaysa bala may matun-an ka man sa mga pangtutukan mo man o kung mga kung naga-research ka bala kung si Bumbot Sampas niya may ara ginasang
may ara ginasang sa kadapang gobyerno, may ara ginasang ano ganitong first name ni ni Sol Hindi iya nga Marisol Binyas no? Armando? No? Armando Sol? No. Counter check tabi kung siya ginman. Sa aton sige mga kabumbo. Kung kilala nyo, ining si Armando Sol, sa aton sining mga kabumbo, hindi guro Armando Okay. Nailagyan sa aton sining mga Conrado! Conrado Sol nan mga Armando man yang ako. Di ko na pinamulot sound sa magyapon sound sa Mexican no unang kilala ko pa Mexico. Sounds Mexican yapon no mula balik ta sa kay Conrado Sol na titagsa ko no ka gobyerno mayara sang Conrado Sol. Gaan tagin isang tsimpo pila kadlaw base sa mga masunod sini may nadlaw o kon na base sa iban sini manusin public affairs sa program naton maplastar ta kung anong abilidad ni Conrado Sol ni. Si Conrado Sol ti ginaangot ni sa kay Joaquin El Chapo Guzman. Kilala niyo naman guro si Joaquin El Chapo Guzman o galing kay si Conrado Sol sa aton sini mga kabumbo sa gobyerno ni sa Gobra. Ano wala ning inumpisahan niya man og limpyo ka sapatos ka representative to do congressman kung diri sa aton. Hasta nga ti grabe niya si Conrado Sol magano mo mag-research kung sa mga tinaga pa sang kilala ko magpanalawsaw. Ti sa iya sining pagpanalawsaw damo to sa mga impormasyon pro and against sa kung sino man dira nga mga matag-as nga opisyal. So gingamit ato ni Conrado Sol sa aton sining mga kabumbo nga amo ang iya sining alas. Until such time sa aton sining mga kabumbo nga nalabot yang iya sining handom nga makaangkon sang mataas nga posisyon sa gobyerno. Ti pero samtang sa aton sining mga kabumbo nga nagataklad si Conrado Sol sa iya sining posisyon, sige man tuya ang prosper sang negosyo ni Joaquin El Chapo Guzman. Ang negosyo niya ti droga. Kung ang iagin sining produkto ko cocaine. Sa aton sining mga kabumbo kung sa mga tinaga pa ni nila kokaina. Ti ara si Conrado Sol sa gobyerno sa aton sining mga kabumbo kung mag-init gani ang sitwasyon kung illegal drugs ang aton sining paghahambalan, mangita na to si Conrado Sol dayon sa mga isyo. No? Against sa particular iya nga mataas nga opisyal tapos sa motoy pasigabungon nyo to. Guabaho. Poti kinarang-karang man to dyan ang tanan nga tensyon ato na to sa ginbuyan niya nga bomba nga impormasyon against sa isa iya ka mataas nga opisyal. Smoke screen adto para matabunan ang isyu sa illegal drugs kag magapadayon iya sa pagnegosyo si Joaquin El Chapo Guzman. Di laban-laban responsyon Pilipinas sa subong administrasyon, no? Laban-laban may Conrado Sol man di. 34 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Kung ang kilala ko pa sa inya, damo ikong natunaan kay Conrado Sol ba? Sinya, si Pablo Escobar, si El Chapo, kag iban pa nga mga drug lord. Why na sa abilidad ni Conrado Sol? Tigin man si Conrado Sol abi mo. Kung baga pati siya to ang
smooth operator under the table. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon diri man sa bumbuhanay sa udto istoryahan naton mga pasaway nga pamatanon nga nagapanghalit, nagagirahay, nagadisturbo sa katulugon sa disura sang kagabihon kag kagahon. Ti dapat kuno nga disiplinahon ini. Mga eskwelahan, i-background check kung bala may mga nag-eksister nga mga gang kag dalan sa Muntinula Haro ginpabombo kay sandig iya sa completion date May 15 ang completion date. Itubtob subong way pagyapon matapos Tapos ang ginagamit ko nga panghakot sang simento, pick up. Ay ay isang equipment ining kontraktor raw. Ang budget sulusobra 2 milyon do 2.8. Lapit-lapit 3 milyones Pero May? Ano ganit tapos ang May? June, no? June, July, August, September. Manog 4 na bulan. Nga dapat human na sang bulan sa Mayo planon, tabo ni. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante ng mga panumdumoras. Ang isang compact fluorescent Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatiyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ng hindi tulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpihan. At Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Balik sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto. I-check natin this time balita ni Bombo Angel Tan. Ini karon na may kantanan sa sining mga pasaway lang nga mga pamatanonaw nga nagapang halit. Dapat kuno nga disiplinahon ini. Ang mga eskwelahan, i-background check yun kung may mga nag-sister sining gang, no? Sa nasambit sining bulutuan para nga ti mas temprano pa mabungkag na ini mga gang-gang, mga ganggong. Sa aton sini mga kabombo, check ta Bombo Angel sa report ta please kami. Bombo Cham, mas istriktuhan pa sang Iloilo City Government ang pagpangdisiplina sa mga kabataan nga nagapanghalit sa mga partilinismo sang syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jack Hunlo, pinuno isang Public Safety and Transportation Management Office ang gipahayag nga nagapakita ini nga wala sang disiplina kag kadulaan mismo sang respeto sang mga kamatan-on sa gobyerno sang syudad. Suno kay Mr. Hunlo, hindi pa niya mahambal sa subong kung ano nga klase kapag disiplina, pero sigurado Bombo Cham nga mas matid-a ang dulot kag may ngipon nga approach ini pagahimuon man sang syudad. Kag naka-schedule man ang PSPMO kuupod ang Philippine National Police kag
CSWDO nga mag-meeting para ma-address paano monitor ang mga kabataan nga ining bombocham. Kay sa initial investigation, usually mga kaagahon nilagi na obra ang pang-vandalize abi kaga nagpahayag man rin si Mr. Jack Kunlo nga dapat mas visible ang patrolling sa mga kabataan nga ni ilabi na gid mag alas 12 tubtob alas 4 sa kaagahon bombocham kag ginalantaw man diri sang pamunuan sa ang pagpasangkad man sa implementasyon sang curfew for minors. Dugang pa sa natungdan, ang ginaplanuhan nila ang pagpatigayon sa background checking sa mga eskwelahan kag obserbahan man abi ang mga kabataan kaya bombocham ginanantaw nila basi bala may mga internal gangs bala sa mga bulutuan kag kabahin ini sa ila abi nga initiation sa recruitment nila ang pagpang-vandalize kumbaga bombocham kung mahimo nila ang mga abi ginapasugo sa ila amo na ang pagbaton sa ila. Lantawon man bombocham ang possibility nga kabahin ini sa pagpakita man abi sang territorial nga domination nila abi sa isa ka lugar ining pagbutang sang pila ka mga marka sa tagsa man abi ka mga tarpaulin sang syudad sang Iloilo. Yari atong pamatian bala bombocham ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton na interview. Yes, no, si Mayor Jerry Trias actually no ginmando ina sa aton no pod sa PNP kay kung tanahon mo daw ka ang kabataan nga ni daw ay mangyapon ma disiplina no. Imagine ang aton nga mga tarpaulins diri sa may area sang diversion road kag iban pa ginpang bandala nila no. So amo na sila ka way nagidla respeto ini nga mga kabataan. So siguro it's about time nga maghihon man kita sa mga moves or mga kinahanglan ubrahon para madisiplina ini mga kabataan. Kay kung soft lang kita permi sa ila, daw pattern na no, daw amumahon mo sila, ilaigayan mo sila, idalon mo sila sa DSWD, tagaan mo sila ayuda. Daw way kadudla no. So may ara kami actually schedule da surehana ipod sa aton nga CSWDO ang aton PNP, especially ang Children's and Women's Division or desk nila on how to address kag paano namon ma-monitor ini nga mga kabataan kay ang initial nga information naton daw kaagahon sila no daw kaagahon sila nagakagto no sa initial naton nga pag-imbestigar based sa mga establishment sa ina nga area daw ang natural na kaagahon no. So I think mas maging mas visible ang patrolling sa kabataan from 12 midnight up to 4 a.m. Sir Jack, mas ginasuggest natin subong ang pagpasangkad pagid sang curfew for minors, Sir Jack? Yes, actually isa sa dapat gid no kay ang kalabanan ni sa ila mga minors gid no. So part actually ang implementar gid strictly sang minors naton nga na-amend na ni no last time from 8 p.m. From 10 p.m. nabalik na niya sa 8 p.m. Kaya during COVID din pa-lower niya sa 8 p.m. So tanahon naton kung anong provisions dito kag siguro tanahon tayo no kung pwede na siya ma-amend kag matagaan sang ngipon ng ordinansa para sa pagdisiplina sang ini nga mga kabataan. Sir Jack, kay amo ni sini ang sitwasyon ayhan ano sir nga let's just say hard nga way para magmanton ang mga kabataan niya ni sir? Well, for the moment, hindi ko mahambal. But with the interagency meetings, no, we will come up with mas may ngipon nga approach sa ila. No? Kaya kung soft lang per me, hindi kita mapamatian. No? So, ginatanaw naton, kay bago lang, actually bago nag-open ang klase. No? So, kung bago open ang klase, isa sa tanahon naton kung ano kakatabo no, sa sulod sa eskwelahan. Inibala may mga parts ang initiation nila sa recruitment no sa mga organisasyon or mga fraternities no sa mga schools. So kinahanglan gid background check ang tanan nga schools kung ano nga mga fraternities or brotherhood or organization ang nagadlagan sila dira kay base bala isa ini sa mga pamaagi nila nga mag-recruit sila para makasulod sa ilang organisasyon. So tanawon naton kay kung tanawon nimo sa natabo ni a week after sa opening sa aton mga klase naman. So tanawon naton no kay tinag-gather naman nagtiltanayan naman diwat ng mga kabataan. So tanawon naton kung ano ang background
sang ini nga mga kabataan. Sir Jack, makita sa mga pictures kag mga ginpang sulat nila do mga pattern ni siya sir nga mga logo ayhan iya ni siya sir sang mga organized nga mga groups nga parang territorial sign nila ining mga ginapamutang nila. Posible nga ina siya daw as part sang ilang siguro part sang ilang nga pagpapag-on sang ilaya nga mga grupo daw message siguro sa iban man nga grupo nga ini nga area is ila control nila, no. So muna padalman gid siya and tanahon nato, no. So mabalik kita sa schools, tanahon naton dito kung ano ang mga naga-exist nga mga grupo dito. And sa mga out of school youth naman tanahon naton, no, kundi nang mostly, no. So nabalaan man naton, may list naman ang aton nga PNP na kundi ini sa nga mga barangay ang damo nga mga, hindi ko lang pag-mention ang barangay, pero may list na ko dire ang damo sa mga out of school youth kag kalabanan nga nagatugas ang disturbo sa ilang barangay, no. I think pala ano man kay na headline man sa mga news naton last time, no, sa Facebook kung ano ning mga barangay. So tanawon naton kay kung tanawon nimo along the way sang aton diversion, may duha ka dagko barangay dira, duha lang. Muning Bakhaw kag ang Bulilaw, no. But ang halin diri sa Molo area nagalabot na dira, no, nagalabot sila dira. So tanahon naton, no, kung niya kabataan kung diin sila naga-originate gid nga mga barangay kay mostly na sa ila lakat-lakat lang kung kabiyon kag kagahon. So tanahon naton, no, kung paano naton ma-address ina. And part sa amon sa PSA mo, no, kay ti ang instruction ni Mayor Jiretanya si monitor man ninamon kay may patrol man kita nga 24 hours nga naga-duty. So part sa patrolling naton ang pagmonitor ni sa ila sa mga kabataan. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Punlo. Kag so far Bombo Cham diri subong sa may Iloilo City Hall may naghuni diri ang fire alarm dabi sang syudad diri sa palibot. Nagapon checking ni ara sa may party bala Bombo Cham nga nagatulo bala nga do mga trapal ini siya nga agra-check pa man subong kung ano ani ang nangin cause abi nga ti ang do nag-cause bikini sang pag-alarm bisang system diri kay ging fire extinguisher ni actually Bombo Cham agud nga paglantaw bala pagsaka amo na Bombo Cham mabatian subong sa mga kabombo nato Sa City Hall na, sa City Hall na. Sa City Hall diri Bombo Cham kay other side diri sa City Hall gina-construct niya ang makasabat sina dirang building administrator. Amo man na Bombo Cham so far subong gid niya tabo amo man nga actually may ginasend kita dira ang material sa may aton man sa may Bombo Iloilo nga ti ang amo inibang sitwasyon subong kay gin monitor naton from third floor diri ini banda sa may fifth floor bala Bombo Cham sa may other side bala nga nagatulo ining do liquid ini siya nga nasunog bala Bombo Cham sa diri nga bahay nga gina-construct sa amo ni Bombo Cham subong do grabe kid diri ang asok pinalantaw man naton kag palapitan man natin. Base may nagluto. Jel, base may nagluto naman da, Jel? Hindi ni Bombo Cham this time nga luto. Kuan gid niya ang nagatulo nga trapal nga nasunog bala. Nagatulo nga trapal? Nasunog. Nga sunog? Eh, amon din. Oo, amon din ginalantaw lang ni Bombo Cham. Okay, so may ara gid sang sunog gali tapos ang trapal na lunay nagtulo. Amo ni Bombo Cham ang sitwasyon diri actually masakit gawa sa ilong diri ang fire extinguisher. So the reason why nga hindi kita makapalapit sa babaw kagi na pagbasya manabi pag butanggid sang fire extinguisher amo to nagsaka kita nginsundan naton subong ari ang mga katapo sang Bureau of Fire Protection gina check nila dis arega kon sila di Bombo Cham ginalantaw nila kung ano gisugudan kay medyo madamol diri ang subong Bombo Cham. Kaya mga empleyado, nagplanaog man? Actually, ang mga empleyado, Bombo Cham na alarma man, especially lang sa may 4th floor bara. Kaya ang grabe, ang aso sang fire extinguisher, subong diri, amo do nagakaran-karan ng mga empleyado. Kaya amo ning problema. Ano mga opisina dira sa 4th floor? Bombo Cham? Ano mga opisina dira sa 4th floor? Ang usually sa may city budget, kita di Bombo Cham area. Ang sakilid niya di nga stairway ukon hagdanan kay kung ang taon natin rin Bombo Cham sa subong fifth floor na niya nga bahin ining kung sabihin man may trapal na Jelaw kay ang other side rin Bombo Cham din close ni siya temporarily kay demolition and construction activities amo ni siya nga miara diri area sa hagdanan naging pa-close amo na ang rason niya ti other side lang sa building nga mga
o kung other side ng building gid lamang ang hagdan ang ginagamit. Ang diri nga bahin nga sa may kilid sang opisina So, sang city engineer's office. May naga-welding daw? Amo man na gani bombot siyam ang yes ma'am. Oo, amo na bombot siyam actually ang mga tao natin sa babaw kay hindi pa man sigurado abi bombot Kung why sa may naga-welding, paano masunog ang trapal? Base may nanigarilyo? Amo man na gani bombot siyam kay may kalayo amo nang ginambal diri subong sang tatapo Sa mga city hall employees, blabip na lang ka mo. Orang-orang manigarilyo, gikuwidyo yan. Ang mga opisina sa fourth floor, city budget, accounting, planning, city engineers. Muna mga opisina sa fourth floor. Bombot siyam naga-exit hindi amat-amat ang mga empleyado sang Iloilo City Hall, especially diri sa may fourth floor. Nag-amat-amat na sila pagwa kaya mo man ng instruction sa bahin abi sang alarm system diri. So far diri subong ang mga katapo abi sang Bureau of Fire Protection nag-advise na din nga hindi ani magsaka kay lantaw nila imbestigaran nila kung ano di man ang natabo sa babaw. Naka-standby man di actually bombot siyam ang mga fire extinguisher. Sige pagid ang alarm. Ari naman di si Mr. Melchor Tan bombot siyam na hingkadtoan niya di mismo ang scene manabi kay pagka fourth floor may tartahan diri bombot siyam nga diri abi do parang naka-note nga sarado bala di tartahan niya siya nga gamay tapos hindi da pwede kasaka ang kung uman unless lang kung sila ang nagaobra sa babaw bombot siyam and subong amo ning nagamatamat tagid lamang di pull out ang mga empleyado mo man na ang so far instruction sa ila bombot siyam. Okay. Kagasong party lang taon nato pagid kung ano gid man ang gihalinan sini, posible abi nga hambal nato tong hambal mo kaawalagaw nga pasi nagapanindirilyo kung ano ang ginhalinan abi sang kalayo nga atin nagtulo ining trapal manabi nga sunog sa may third floor actually bombot siyam kung mag-amo na gali nga wala gali na patay abi sang o kung nakitaan sang na alarma ginayon may mapasok pa and may ara pang mahalitan sang siniman abi nga natabo diri sa may Iloilo City Hall subong Bombot siyam. All right. Live diri sa may Iloilo City Hall ini si Bombo Angel Childertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan. Ano sistema nga kung demolition di bala kung mag-demolish ka Bombo Umel maso no paginiban mo nga mga ano may gubon ka mo kung may gina-construct kag kung kinanglan mga steel dira ang ibutang as brace or kung ano nang tawag sila dira ti kinanglan weldingon mo na ti una-unang nasuspitsuan naton base bla kon ang ano ang ano na gani ang drops ng sang welding bla ipot kung sa kilala ko pa sang welding basya mo na nagkos ang sunog ukon sigarilyo wala mapatay ginpitek lang muna blao umupa sa trapal iyo di kang garo again amo na kung kay isa bla mas mayo makita tagalibot ang Iloilo City Anti-Smoking Task Force. Pero ti kung kaisa hindi nyo magkinanglan magpalayo araw lang sa palibot nyo. Ang mga dalakpon nga nagapanigrilyo. Ay may ano. Ingagawon ta balita ni Bombo Jomar Villa kaya ang dalan tos Muntinula rogin pa Bombo. Ganto ni Justisya. Amako nyo date of completion May 15. Galing ba si Salaman ba si Jomar raw? Basi May 15 to, pero basi 2028 pa. Hindi wala jobs. Pero diya, ay malunta na karon. Hasta sumong waya matapos. Tapos ang naghahakot kuno ka siminto, pick up. Ay. Ano na patuga-tuga man niyang kontraktor ni nga wais ang mga equipment na
sa aton sinimak Bombo. Check tabi si Bombo Jomar Villa sa aton sini nga ipabombo mo segment. Bombo Jomar, Jom sa report tapos kamin. A question dari karon sang pumuloyo ang ining project nga implement dari sa may area sa Barangay Montinola distrito sa Haro kung sa hindi sa reklamo amo nga madugay matapos no kay based dari sa ila sining Transparency Board bubunsa po kunin nga project tarpaulin nga napamtang sa may lugar. Bali based dari sa information nga nakita naton ang ining project contractor amo ang Abelarde Builders and Supply. Ang date started April 17, 2023 kag ang contract completion date o kanang completion date May 15, 2023. Ang so kulang-kulang lang isa ka bulan? Yes. Babusam. Ano kalawigon isang Jom Sao sang civil works ko tani da? I hope nga tsakto akon nga term. Anong kalawigon sang ulubrahon da? 28 calendar days lang ni. 28 calendar days kanina min ko anong kalabaon sang ulubrahon? Hindi ka dugayon ang kalabaon bala? Alin sa may gidi pasulod sa status unahan siguro estimated naton mga more or less 100 meters. Okay. Ang kalabaon siya ni bali duwan ni sa two lanes ni siya gin amat-amat bakbak karon pero sa nakita naton isa pa lang diri ka portion ang natikayon diri nga bakbak kag dakwa ining masemento nga nagkala tukal na nga gamitan diri sang heavy equipment man agod nga makakas. So based diri sa pagpangusisa naton sa lugar, based diri sa nagareklamo, Bumbucham, nga question nila nga doon nakulangan sila sa mga heavy equipment nga ra sa lugar. Kaysa to sa notice nga ginagamit nila sa paghakot bala sang siling mga simento nga ginpang bakbak. Amo ang pick-up truck sa lugar, amo nang rason nga madugay nga matapos ining project amo nang hindi nalantaw diri sa nga pila ka mga pumuloy. At the same time ang ginagamit nila ni pang bakbak ni maso mano-mano bali ang individual may mga tinawo sila nga mo ni nagapang bakbak dra sa semento. May dra nakita kita amo na kalawigon sang ulubrahon nila tapos 28 ka calendar days lang ang gigamit nila sa pangbakbak maso. Ang kontrata 2.4 milyon pesos. Yes. So mo nang isa to sa question nila nga ay nila gigamitan abi sa mga heavy equipment ra no. Ito nakita taman diri ang ang sitwasyon diri Bumbucham. Kung mapasulod ka bla sa Barangay Montinola ni adiri ka maagi sa likod ni sang West Visayas State University Medical Center. Diretsohon mo lang na sa tapos maliko ka pa to may duha ka bangga na katupaday. So sa una nga bangga makita mo da nga gin sarduhan na ang dalan. Proteko ng taon ta makaigo ang salakyan no. Igo gani ang pick up ni kung maglabay sa lugar. Sa kung gani na question nila kung nga away nila ginamitan bisan sa mini truck lada nga ti makakiter man sa dako-dako gawa nga nga mga ginpang ginpang bakbak kung ka igo ang pick up truck igo ang one bagger nga mixer o kon ang butang ta pa bakho abi Bombo Jomar nga do video gamay-gamay makaigo. Yes. O kon mga nang tawag na sa nagapang jug o jug machine ti 2 ka milyon gani 2 ka milyon sobra kontrata nila ang gamit nila nga pangbungkal maso mano-mano ti jug machine Joms. Amo nang isa sa concern nila kay kalabanan diri kun makita naton ang mga pabalay may mga salakyan. Iba hindi nakasulod aga pang lagap sila kun sila parking. Awan man sang parkingan abing ginaloki sa ilang at sila na temporary ang mag-park. So mo nang isa sa concern nga ting iban ang mga tigulang ga-drive sa lakyan ginalakat pa nila bangod nga ti apektado no ang ila sining alagyan sa nasambit karon nga lugar. Adri Bumbucham.
So ipabati tabla ang interview dere kay Sir Ariel Gloria. Bali ang barangay ni Sir Gloria doon under pa ni Sir Lourdes, pero ang ining barangay Montinula napitan na lang ni do bagari na ni Puputsam. Porti concern lang gid sa mga pumuluyo kay ting badyo na tahap man kuno nga mag reklamo regarding sa siling na sambit dere karon nga proyekto. Si Ariel Gloria sa mga interview dere sa Bombo Radio. So lubosi ko muna piktuhan dito. Ate, ang concern naton damo first and foremost, hindi kagwa sa lakyan namon. Para sa akon, senior citizen ako, siyempre nasaligan ko ang salakyan ko maghakot sa mineral water nga intended para di sa akon. Secondly is the basura. Hindi na di kasulod ang truck. Di may mabayad another expense on my part. Tapos ang mayo gani subong ay kasulod ang sikad, ng ligad di kasulod ang sikad. Di sino maalsa sang akon di basura, tapos basuran ako. May isa kadason nga question mark. Tapos ang ika-third is that there was no information dissemination according sa barangay official sa Montinola. There was. But kami di barangay, kami Lourdes na tong andring auto, ang dalan, I mean. So wala kami sang eksakto nga info dissemination regarding sa sine. Wala kami sang nabalaan kundi kami mapark nga safe ang amon sa lakyan. Wala kami isang alternative measures kung ano himuon sa basura. Tapos ang isa pa, ang tubig ko di sang last Sunday na utod, may lang gani kay abtik ang MIWD. Despite nga Sunday, gin full force sila, walos lakbilog tao, gin check nila di. Di na kayo ang tubig. O ti balo ka naman, mayo pa mo at kasudan, di na tubig. So this is one of the concern. I'm bringing this out no sa aton mga leaders. Kaya it's not only me that is affected but rather all the citizenry and diri sa area. Pertigid nga kag nakita mo man. Pertigid yang perwisyo ang ginatag sa inyong project kag ang isa ginapamangkot ko nga 3 months atras nga supposedly nga sang August na nga nag-start. Nga supposedly nakapaskin to is May I think ang matapos ning ti mag-amuna manumano kita mo to ano ni balay nga obra mo ni siminto ginlukad nila 10 inches. Ginamaso nila para magagmay nga daw ulo kadako ag maalsa nila karga sa kanter. Ano klase ko na? Sa pick-up to. Isipon mo na pila mo niya saan mo niya matapos yung project ni. Pero ano ginalanta mo do kulang sa equipment? Yes, kulang sa equipment kag para madali matapos ang dalan nga hindi perwisyo diri sa amon Mahilan ni kay way ulan. So ang pumuluyo di malakat ka halin to sa punta. This is about 250 meters ang length ng dalan mo. Di mo nang perwisyo namon, basura, tubig and everything. So, ang akon, wala man ko kasiling sinugid ako. I'm just ventilating my concern, no? It's not only my concern. Ang iba ni guro, nahuya lang ni magsagad pa radyo, pero ti akon, do hindi ko yakagwanta. Yan pabalo ko ni sa inyo, sa Bombo Radio. First, kapasalamat ko sa imong Bombo Jomar no nga katuan mo ko di sa Bombo Radio, especially sa management sa Bombo to ventilate my concern and the concern of the whole pumuluyo diri sa amon lugar. Okay, ang contractor nga ni sir, adlaw-adlaw, anong observation mo tapos sa mga tinawo kamusta bastante mo mga tinawo? Kita mo man dito mano-mano to ang ginimo la maso. Ti kung gin payloader nila di kag dump truck ni sala ni gurok adlaw kakas na gin ano ni ginobran nila, balay or kusina sang balay, tinuntong. Tinunto na nang Ilaya Jones ya. Pero dali lang gin Jones. Date Balantaw ko di may kopya ko di. No? May kopya ko diri Jones Ngagin pa sa mo sa akon Parang tsaktuan na itabla. Date started April 17. Target date of completion May 15, 2023. Pero ang bal ni Mr. Ariel Gloria nag-umpisa Agosto. Amo nang base na sa observation. Ay, ano klase, ano ni man? Anyway, masako-sako sumong Iloilo City District Engineering Office. Kaya ang mga hippie kuno nila may mga seminary. Amo man tong statement bala kagina ni Engineer Edward but luyang naton nga maplastar ini Joms kag mapaexplikar man ni sa ila kun nga amo ning natabo dira sa may barangay Montinula kay ti huol tuod perwisyo tuod sa mga pumuluyo dira mo Jomar.
Yes, napalabutan na nino sa Iloilo City District Engineering Office nga muning implementing agency. Bumbutsam kagati amo to gani sa mga pumuluyo ngati ang ilayang gina-question lang man kati ang taxpayers maning gigamit mo na ngati ginapamangkot kung nga ati taba naka-delay no dako ang delay tapos si delay pagid ang pag-ubra kasi ning nasambit diri karon nga proyekto bumutsam. Actually gin talaga din ni Sir Ariel Gloria kay kahapon do tayan nakamuto sila magtupanay bumutsam. Sa gamay lang to sila maglabutanay sa lugar kay dugin picturean to blang project. So isa to sa Baligin picturean ni Mr. Gloria, Ariel Gloria, ang area. Gin picturean niya. Tapos? Gisita siya nga hindi lang ko napapicturean kay di gusto pamilya. Pamilya sang? Hindi gusto magpamilya. Tinga hindi gusto pagpamilyaw? Amo gadi ang di ba lang yung gamit sinadari nga pundo iya ka taxpayer? Proyekto ini sa gobyerno? Karon kay do ginreklamo hindi pagpamilya yan ano mamay basi may ginatago-tago na di Joms? Amo to gani ambal ni Sir Ariel Gakapo do grabe ng tensyon bla gin control ya lang kagin patawag ng barangay. Sa bagay. Bumbo Jomar hindi man dapat pagpamilya mo. Kay namo na nang mabalahuba kag matukiban karon. Una bes natukiban ta nga sa ila sining kontrata di ang pagsugod Abril. Matapos Mayo. Tinga gusto na sila kag nagsugod daw. Di ba? Isa na na. Nga ginamano-mano na dira. Wa isang may nagakigo ng equipment ang nasambit sining kontraktor. Kag may nakahutik sa akong Bubujumar nga daw damo kuno subong na namian sa mga magpasiminto bala sa mga lagyan hilabi pa konsuludlon o galing puro punggan ko lang na hasta lang ko na anay Joms kay 11 minutos na nakaligal stock na alas 2 Joms. So iban sa ni Karbobutsam pa no ang information kag mismo man ti sa kontraktor kung willing man sa kung anong explanation sini. Open man kita diri sa Talatapan sa Gabubara at the same time ang Iloilo City District Engineering Office Bumutsam. Okay. Si Kuho nakakaroon Vice. I-post ko na. Sige na Joms. Ini si Bumbujo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kinda Bombo Jomar Villa lang ginaton siningan simpo at agan taman sa kay kayunan nga makasabat diri ang Iloilo City District Engineering Office. Kag subong man kung gusto sa kontraktor nga magsabat. Bukas di ang linya sa Bombo Radio 337-9452. No, 337-9452. O pwede ka makakanto sa stasyon ni kag magpathag. Bukas ang amon sining Talatapan. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang Marenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day
Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year. Kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie goldie songs sa concert at the Plaza. Grandparents Day Edison. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Ako si Evelyn Portugaliti, isang barangay Trapici, Uton, Iloilo. Nagdaog sa market draw sa swerte sa palengke sa Uton Public Market. Nagamit ako sa purchase nga silver swan. Nagdaog ako sa 500 pesos nga cash. Ari isipon ko 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos nga cash. Isa ka balde nga gift pack, valor 800 pesos nga nasulod sa urukan nga balde. Gamiton ko ang nadagan ko sa pagbakal sa proof of purchase. Nagapasalamat ako sa mga product sponsors kag Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. It's a beautiful Thursday afternoon and this is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Today is September 7, 2023, Thursday, and sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Yes, you can already feel the Christmas air because it's just 109 days to go before Christmas. Pwede na, makapag-amat-amat. Bisan tulok-tulok lang anay, no? Window shop lang anay. Kung may mga plano nga mang pamaskwa sa inyo nga mga ihado kag ihada. Well, anyway, this afternoon, balik kita diri sa pagdulong sa inyo sa ating nga mga ginakalingawan gid nga mga kasaysayan, and thanks to all our very mapisan nga mga letter senders, ang iban mga newbies, ang iban mga regulars, ang iban wow, as in suking-suki na gid sang kahapon lamang. So salamat gid and good afternoon gid sa inyo tanan, sa mga viewers naton, sa mga listeners naton, sa mga KLP lovers. Hello, tanan-tanan kamo. Again, gina-invite ko magpadala lang sang inyong mga istorya diri sa Kahapon Lamang program. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can send that sa Kahapon Lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung ready na kamo dira, ako ready naman sa pagdulong sa mga kasaysayan. And so, ari na ang atong ambahanon para sa inyo this afternoon from the Bombo Music Festival, Mahirap Gumawa ng Kanta by Edwin Di Makulangan. Mayong hapon and welcome. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang
gumawa ng kanta. Kung ang puso ko'y laging may kaba, pumipibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na di mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, buhat ng lumisan ka, at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon, sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon, na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Mahirap nga ba? Pero ang paggawa ng sulat or ng kasaysayan, hindi, no? Kung true to life, di ba? As in, kung magsulat ka na yan, tuloy-tuloy lang yan. Gani dira sa mga may ara gid istorya nga nami gid nga ipadala diri sa KLP, tuloy-tuloy lang, no? Ang pagsulat. Kag ang pag-obra sa inyong mga istorya, kag sa inyong mga kasaysayan, and then ipadala dayon through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo. Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 25 minutos makalipas sa alas 2. Hello again, this is Tita Regine. Ready na ako. Ngaidulong sa inyo ang aton nga linyada sa makasaysayan this afternoon. Nagapanguna diri ang iya ni Lolo Erning. Good afternoon sa imo, Lolo Erning. And the letter says, Dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo, kag sa tanan ning mga pumalasakop sa programa mga ini nga kahapon lamang. Naibaluan ko nga kung hindi ko inipag-umpisahan ang akong kasaysayan, mangin wala sang umpisa kag katapusan, correct? Gani, bisan alas 2:45 pa lang sang kaagahon, ginsulat ko na ini. Wala labot sina, hindi ko magamit ang computer sa akon nga apo, kay may online class pa sila. Tago lang ako nga si Lolo Erning. Kaysang nagligad nga Enero 24, tuig 2021, nakakuha na ako sa ginhatag sang aton nga city government nga 10,000 ka pesos para sa mga senior citizens nga nakaabot na sang 80 anyos. Wow, congratulations, octogenarian. Ang aton nga letter center, 80. So natawa ako sa tong Enero 24, 1941, sa Fortunata, Bagumbayan, sa balay ni Mrs. Eufrosina Bisoki, ng isa ka midwife. Ikatatlo ako sa napulo ka magululutod, gamit 3 ka babayi, 7 ka lalaki.
Kung si Lola Amparing, naka-estar sadto sa Mabini Street, sang nagsunog sang April 6, 1966, ang gasoline station nga yara nahamtang sa Mabini, Ledesma, amo na ang ginaobrahan sang amon amay bilang gasoline attendant sadto. Antes sini, inday kami nakapuyo sa Victory Road nga natung-an sang Quezon kag Mabini. Ugaling, nasunog ang amon nga balay sang 1949, sang grade 2 pa lang ako. Flashback anay inday. Sang Abril 1942, ginbombahan ang Fort San Pedro. Kagang amon pamilya, nag-evacuate sa isa ka baryo nga ginatawag nila nga Kubay. Sakop ini sang Alimujan. Sa kaluoy ni Lord, inday sa lugar nga ato, wala kami makaagi sang gutom. Tungod, madamo ang kararuton kag mga bunga sang prutas. Madamo pagid sa mga ilahas nga manok. Nakaagi kami, naginsulod sa mga hapon, o galing, nawili lang sila sang kaon sa saging. Kag sa mabusog na sila, ila nga ginpaniro ang mga manok nga nagalagaw sa ugsaran. Antes sila maghalin, ginpalinya kami nga mga kabataan, kag ila kami ginatagan sang ila mga dulce nga maasin-asin, kag matulutampis. Kiamoy, humbot lang. So pagabot sa peacetime, nagbalik na kami sa syudad, kag sa nasiling ko na, naka-estar kami sa Victory Road, kag nasunugan sa 1949. Nakapahimo kami sang amon balay sa Quezon Street. Ugaling, tungod sang kapigaduhon, ginbaligya manini sang amon ginikanan, kag nagmantiner kami estar sa balay sang tiya sang amon amay. Ambot kung ano nga di malas inday, ang balay nga amon ginestaran, nasunog naman sa February 6, 1966. Inday, tungod sang kapigaduhon, wala sa duha ko ka mga magulang ang nakatapos ng high school. Ako, grade 6 lang kuntani. Ugaling, si Lord, wala gid nagpabaya. Halin sang 1953 hasta 1960, baka-baka inday, houseboy, puto vendor, managlawit sang pulungkuan nga uway o katre, panday, pintor, kargador sa molye, gapanambala sa Kalye Real para sa pagpinta sang building. Gapang lettering, gapang drawing, kag sang ulihi, nakahibalo pagani mag-imprinta sa mga t-shirts para sa CAT kag ROTC. Sang 1961 inday, gipalapitan ako sa ginakabig ko nga guardian angel. Siya isa ka maestra nga neighbor namon. Ginbuligan niya ako nga maka-enroll sa Lapuz High School. Wala na ako nag-uyang sang panahon. Inday, sa edad na 21, first year, second year, irregular ako. Nakaagi ako night class sa BCC Santo. Pagkadason nga tuig, nag-third year, dason nag-fourth year. Pag-graduate ko sa high school, nakakwalify ako sa Timawa Scholarship ni former Mayor, then Senator, Rodolfo T. Ganson. I graduated from my BSE in 1969, IE at age 28. While in college, I also applied for the teacher's exam, which I also passed. Nagbalik ako sa akong nga alma mater, ang Lapuz High School, as a substitute teacher. And by the year 1972, I was already a regular permanent. I got married sa 1976 kag ang akong asawa. Kami, I have 3 children who are all professionals now. Nag-retire ako from teaching in 2004. My wife became a principal but died in 2011. Actually, madamo pa ako sang inugsugpon. Ugaling, siguro kapoy ka na sa pagbasa. Kag gusto ko man nga makapahuway-huway pa tungod 3:30 a.m. na. So good morning and God bless you. Ang matinahuron, Lolo Erdning.
Well, mga kabombo, nag-good morning sa aton si Lolo Ernie, no? Kay ti early morning niya, ha? Naginsulat, iniiyang kasaysayan. 2:45 and at 3:30, tapos na siya. So, matulog na siya liwat. That's why nga nag-good morning siya sa aton. Well, good afternoon man dira sa imo subong. Lolo Ernie, sigurado gid ako nga nakaplastar ka na. And kabay, no? Nga nakabawi ikaw sa imong mga pagtulog. Kagabay nga you are in good health. Kanami, no? Because in your story, dili gid naton makitaan. Kung isa ka tawo may ginahandom and ang isa ka tawo may determinasyon, wala sang imposible. Especially if coupled with prayers. Amo na gani kuno, when we pray, we have to pray as if everything depended on God. And we have to work as in everything depends on us. Di ba? So, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, kag kanamigid, no? Because ikaw, may nalabutan gid ikaw sa imong mga pagpanabuhi, hindi gid siya problema, no? Bisan nga delayed ka na sa imong mga pagsulod sa imong high school, pero nevertheless, nakatapos ikaw, so what? If you graduated at 28, at least at 28, professional ka na. May trabaho ka na, maayo na ang imong mga futuro. Hindi bala? So kabay nga ti, mangin pala hinandigan man ini, no? Mangin na example gid ini. Good example sa aton dira nga mga young people, sa aton yung mga estudyante nga kung nagduro di malas kay ti wala kwarta ang mga ginikanan or wala sa mga ginikanan nga nagasuporta sa ilang pag-eskwela, nevertheless, no? Ti ikaw gani nangin jack of all trades ka man, di ba? Pamanday, pang-lettering, tanan-tanan na lang. Until nga na nabugayan ka gid, no? May one angel nga nagkato sa imo and nag-offer na maka-eskwela ikaw liwat. And so, everything happens beautifully sa imo nga life, sa imo nga pagiging professional bilang isa ka teacher. And I'm sure kadamo man sa imo nga na-impart pretty sure sa imong mga estudyante. So thank you so much, ha, and kabay, this won't be the last time nga magpadala ka diri kag mag-share sa imong istorya. Lolo Erning, salamat gid. Syempre, no, ko nagaedad-edad na kita do hindi na regular ang aton nga sleep. Sometimes in the middle of the night makabugtaw kita, or sometimes sa kaalang-alangon nga oras sa kaagahon nagabugtaw kita. And siya, he took the time para nga magsulat sa iya nga istorya. So thank you so much, Gid. You can also do so, ha, sa mga aton dira nga mga letter senders or sa mga may plano man nga magpadala diri sa KLP. So salamat sa liwat, Lolo Erning. Ang aton nga oras 35 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon, and this time may isa kita ka flash report kuhaon naton ini kay Bombo Gladwin. May encounter nga natabo sa Tubungan sa mga detalye. Bombo Gladwin, mayong hapon. Tita Regine, padayon karon ang engkwentro sa tunga sang ginapayag rebelde nga grupo kaga militar sa banwas sang Tubungan. Iniman na Tita Regine nga kumpirmar ni Lieutenant Colonel JJ Havines ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga padayon pa sa karon ang engkwentro sa tunga sang tropa sang gobyerno kaga ginapayag nga rebelde nga grupo nga nagumpisa 2:00 subong nga hapon sa boundary sang barangay Kadabdab kaga barangay Bato sa banwas sang Tubungan. Naibaluan Tita Regine nga sang ligad nga binulan nagluntad man ang engkwentro sa banwas sang Leon. Wala pa kita inisyal nga information, Tita Regine, kung may nasamaran kagakumpila ang involved sa sining nga engkwentro, Tita Regine. Bobo Gladwin? Oo. May dugang ka pa sa imong report? Wala na, Tita Regine. So padayon lang nga kita mag-update sa aton nga Facebook page kag sa aton nga programa sa mga public affairs program natuhoy sa sining engkwentro. Alright. So may mga napilasan, may mga ara na kita sa mga nahibaluan, may mga ara na sa pila sa military, pila sa mga NPAs, daw mo sina? Tita Regine, wala pa kita sang initial nga information kung may nasamaran kagkupila ang involved sa sining engkwentro kay padayon pa
Suno makay Lieutenant Colonel J.J. Habines, ongoing pa sa karon ang engkwentro sa tunga nga ginapayag rebelde kag grupo sa mga militar sa banwasang Tubungan. Diin in particular sa Tubungan, may idea kita? Sa boundary sang barangay Kadabdab kag barangay Bato Tubungan, Iloilo, Tita Regine. Alright, sige. Maraming salamat, Bombo Gladwin. Ini si Bombo Gladwin Costilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa email flash report, Bombo Gladwin. Oras naton, 40 minutos, makalipas ang alas 2. Sa ating pagpanambalik, padayon natin ang pagdulong sa inyo sa mga istorya diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon ka-open ninyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant Story naton is from NB sa probinsya sang Iloilo. Mahal kong Tita Regine. Mayong hapon sa inyo tanan, mga maukod nga nagapamati sa KLP, labinagid sa imo tita, kag sa tanan nga katapos sa Bombo Radio Philippines. Karon nga hapon, may gusto ako ipabati sa inyo. Ang kinabuhi sa isa ka babae nga nakilala ko. Isaysay ko sa inyo ang istorya sini paagi sa isa naman ka binalaybay ko. Okay ti ano, handa na kamo dyan, mamati? Ari na ako ang inyo kaklase sa kahanginan. Kagkaron, ako na umpisahan. Natingala gid ako sang kinabuhi sining babae, nga permi lang nagalibod suroy sa kasilingan. Pangutang diri, kag pangutang didto, halos 2 ka beses sa isa ka bulan. Daw sa waay na gid siya sang mahimo, kung pahulamon mo gani 100 or 200 man, nagapromisa nga bayaran kaniya, pero pag abot sang petsa, waay man. Kung mataymingan niya ako makahuram, waay na ako gadahom nga iya pabayaran. Ang huram bala nga waay bayad-bayad, kundi nagakahuya na siya magliwat. Makadto sa balay, magsigi istorya. Waay siya kapamahaw, kag waay man kapanyaga, kay waay bugas nga tigangon sa brugasan na. Hambal ko, pauli di akanakan, kay kung makakaon ako, ikaw man makakaon. Hindi man siya, kay hindi man magpaulipon, kay suno sa iya, akon lang siya nga suguon. Ti ano gusto na, akon lang siya papungkoon, kag ako permi ang magparik-parik para kami makakaon. Hindi man unta amo sina ang akon punto, kundi pagbulig sa iya nga makakaon kami, nga duha, it husto sa husto man nga tiyempo. Pero anuhon mo ang iya bugal, taas kaayo. Ay abaw, kanami isang iya swerte, kung matigayon, kay siya na ang amo sa balay nakon. Ano nga pangisip nga daw iya patuntuhon, ang tawo sa iya nagapakaon. Sang una, nagpamanila na siya, ti pamutsatsa man ang obra na tuya. Insad siya pagpauli na sa uma, naglain ang direksyon sang pangabuhi niya. O Ginoo ko kag Diyos ko, pasayloha ako sang hindi maayo nga ginpanghambal ko. Kay kalain man nga nagtugak kaaburido ang pamatasan nga hindi man husto. Waay ko dulang ginasapak ang iya sugilanon, nga kon makasuroy, ginasugid ang iya sitwasyon. Kay daw 3 lang kaletra ang nahibaluan na, hindi ko na lang isugal ang piso ko sa 5 sentavo niya. Akon siya ginahambalan, nga untatan na ang pagpanigarilyo, kay ginasunog na lang ang kwarta kag baga mo, pero ay man siya gapati, kay amugid lang na ang iya kalipayan. Waay ka mahimo, kay amo na iya nagustuhan. Tigo lang na kita, hindi nakabato atong resistensya. Paano na lang kung magmasakit ka? Ano imo ipabulong kay waay ka man kwarta? Ano ka na lang, mangayo-ngayo naman sa iba? Ay ano na lang ni klase ka babae, daw ako lang ang nabalakas ang pangabuhi na. Kung abi nagsagod, maskin 3 lang kabilog Bisaya nga manok, kundi sa pira ka adlaw,
mabaligya na kag makabakal pagkaon na. Tama gid ka budlay, sang tawo nga pilosopo, hindi matudluan kay may iya nga prinsipyo, maskin sala magpakuno-kuno nga daw husto gid ang iya pagtuo. Di, kontento lang siya nga nagahapyot busong na, makaon pa man unta, pero ay na. Kag sino ang gintunto, kag ginlipong na. Ang pagkatamad na, nga nahadlok mag-obra. Ginamiga ko na siya sa una pa, nga mabuligan niya ako mag-uro-obra. Ginbayran ko man siya sang inadlaw niya. Nautangan niya ako abanse, kagwaay na mag-obra-obra. Ang alibay nga masakit kuno ang hawak na, ti syempre alang-alang mo periton, ang tao nga hindi ron tana mag-obra, pero sige naman siya suroy, mangutang sa iba. Tama gid ka stubborn, Tita Regine. Opisyo na, madayan-dayan, manangra-tangra, kag magpangayo-ngayo. Bunga man kabayabas, kapayas, o kunpaho, nga may ihamil lang sang iyatyan nga nagaburo. Ti mayadiang nga makasarang pa man ikaw mag-ubra, insa hindi ka maan magbuhi isang kaugalingon na. Kung magkadto sa akon nga nagakaon ako, ginapakaon ko man, pero naleksyon na ako nga hindi naging magpautang. Sang isa ka aga diya, duman sa balay. Wait, liwaton ko. Sang isa ka aga, diya duman sa balay. Nangita naman 200 kay ibakal na kape kag kalamay. Natabuan, nagabubod ako bisaya ko nga manok. Way makahambal, kag dayon lang tumalikod. Pananaw ko, dumalitik ulo sini nga babae. Hindi man kahibalo mag-budget sang kwarta nga ginapadala sang bata niya. Permi lang kulang kay ginpamayad niya sa iya kautangan. Daw akon ulo ang nagalibog kung ano pa nga bulig ang akon mahimo. Ti ahay, amo dugid lang rantana, mientras tanto nga nagakabuhi pa. Tama gid kabudlay ka na intindihon. Kung natagan mo suggestion, nagahipos man lang. Ngaway ka man makuha positibo nga reaksyon. Why gid? Sayang lang ang imo panugdaon. Ano man daan ang aton kadaya sa mga tawo nga parehas kadya, pero puwerte man mang disturbo sa iba, maskin ikaw may ginatrabaho pa. Ay, pasaylohon lang ako sang Ginoo, kay basi makasala pa ako, nga doga pang hilabot ko no, ang tuyo ko pagpahanumdum sang maayo. Naluoy ka nga mabuligan mo unta siya, pero waay man bili ang gintugda mo sa iya. Diin kagid ko no asta. Taman lang sa pagkumod-kumod kag maghipos na. Maayo daan kung disabled siya, may rason nga limusan mo siya. Pero alisto, magmadyong kag magtong-its pa. Hindi isala ang paglimos mo ka na. Tudloi para makahibalo magtrabaho, hindi paghatagi nga makapadako sang iya ulo. Kay mahulat na lang siya sang ihatag mo. Hindi kag hindi gid amo dia ang husto. Do nagaugtas ka lang sa waay kapuslanan, kay matig-a ang ulo, waay ginapaalinton ang hambal mo. Sayang at sayang lang ang ginabulig mo, ikaw na lang ang naluoy sa kaugalingon mo. Makinasingkasing gina-extend ko nga bulig, pero waay niya gina-welcome. Hindi naman siguro sala sa mahal nga Diyos, kung hindi ko siya buligan, kay iba ang iya nagustuhan. Ti ano imo matugda si ni Tita Regine, nga daw hindi gid magsaler ang maayo nga panugdaon para sa iya. Nagapangibabaw gid ang tiko na nga ideya. Ti ano, pabayan ta na lang siya. May hurubaton nga ang aton mahal nga Dios, mabulig sa aton, kung buligan taman aton kaugalingon. Ti paano siya buligan sang Dios, ngaway naman ginabuligan iya kaugalingon. Hence, ikaw na palihog, Tita Regine, ang maantigo maghatag sa nagakaigo nga panugdaon. She might be enlightened by your bright ideas if she is listening to you right now. Tita Regine, thank you so much once again.
May the good Lord shower you the best knowledge and wisdom to help awaken these problem people around. I am inviting you once again to listen on our family bonding on Thursday, September 14, 2023. Ang nagakabalaka in B sa Iloilo Province. Well, in B, doon hambal mo naman ang tanan sa iya. Pero ikaw man naghahambal diri, do wala man nagapamati kung anong imo ginasuggest, kung anong imo nga ginatugda sa iya. Hindi bala. So, kanya-kanya sa ato, no? May ara man kita nga kinaiya. Amo na ginatawag nga ang uniqueness sang tagsa-tagsa ara gid inaiya. Ang aton nga mga views, ang aton nga mga ideas, hindi pare-parehos. So sa iya nga bahin, that's how, no, she handles her life. That's how she manages ang iya nga finances. So, hambal mo, though ginakabig mo, no, nga hindi siya mapisan. That's why nga, husto na lang siya nga mang utang-utang or mang kayo-kayo dira sa mga tao sa palibot, and you are one of those nga iya nga nakaduan. Ginbuligan mo, ginhatagan mo sang pagkaon, ginpautang mo, gina-advisean mo kung ano ang manami no para sa iya, nag-offer ikaw nga pwede gid siya nga maka-work sa imo, hindi niya man feel. So that means, no, nga daw wala na kada sang may mahimo pa. Pero, depende sa imo. Every time nga mag-approach sa imo, depende sa imo if you still would want to help her. So, kung magamuman lang na nga nagaugtas ka man lang, ang iban, they would rather, no, ignore ang ina nga tao. Ang iba naman, they would just accept ang inaangasahi isang tao, and depende na lang sa imo, no? Kung luyag mo pa nga magbulig, depende na sa imo. But nakita mo nga she doesn't deserve to be helped, kay may bisyo siya, nagapanigarilyo, nagapanahor, kag doon na anarang niya na lang gid, no? Ang inaangasahi isang kabuhi. Well, for all we know, basi may gina-go through ina siya. That's why nga, though hindi na siya makapamati kung ano man ang ginahambal sa mga tao sa palibot, kung ano ang gina-advise, kung ano ang gina-suggest, nga hindi siya mamati. Kag sa gihapon, ang iya luyag nga himuon, nga everyday of her life, mangayo-ngayo siya or mangutang siya. But you would see her, no, nga ato sa tong itan, kung may kwarta. You have mentioned, nga may family man gali siya, may bata man siya, kag nagabulig man gani ang iya nga bata. So, knowing that she has her own family, so ang pamilya niya na, no, ang bahala sina sa iya, kag ikaw being her kasilingan or maybe being her friend, depende ina sa imo, no? It is a test to your patience and to your generosity, kung hanggang saan ang kaya mo nga pagbulig sa iya, given sang iya nga character, given sang iya nga attitude, but depende ina sa imo, no? So no need nga mag-ugtas ikaw. Depende na lang sa imo. Once mag-approach naman siya sa imo, whether buligan mo na lang siya liwat, or pwede man, no? Kung wala ka gid man sang ihatag, then wala lang. But hindi na pagpadala-dala ang imo nga buot nga maugtas ka naman sa iya, like do hindi ka gid komportable, no, sa iya nga pagdala sa nga iya nga kabuhi, pero anho naton abi ina, no? Kay may ara man siya nga pag-iisip, may ara man siya nga desisyon sa iya nga kabuhi. But if luyag mo gid ya nga buligan gid siya ya, nga magbag-o siya,
nga mag-turn away siya sa iyang nga mga bisyo. It is going to be hard work nga imo nga maatubang because dira na iya dira na magasulod ang imo nga pagpasensya, ang imo nga pagpalangga, papangibabawon mo ang pagpalangga mo sa iya nga regardless amo na ang iya nga mga ginahimo nga daw hindi kagid komportable sa iya nga pangginawi, sa iya nga pagdala sa iya nga kabuhi, but if you really want to help this person, it is going to be tuod ginaya gali nga when you give until you bleed. Nabala? So, depende na sa imo. As I have said, it is a test to your patience and at the same time, sa imo nga generosity. Hanggang saan ang kaya mo nga magbulig sa tao nga given, ang hard-headedness, ang pagka-stubborn, and ang daw tiko nga pamalakat sa iya nga pagpangabuhi. But just always remember, ang Ginoo gahambal gid siya. You have to see Jesus in every person. No matter how difficult that person is, no matter ano ka tigas ang ulo sa sina nga tao, still find Jesus. And who knows? Basi kung ma-appreciate niya man, later on ang imo nga mapanghimo sa iya, di sa ikaw sa maka-inspire sa iya para nga magbag-o siya sa iya nga pangabuhi. For the meantime, hindi pag-ugtasi. Kag depende ina sa imo. Kung kaya mo pa nga magbulig sa iya, and kung kaya mo pa nga magsigi-sige gihapon sang hatag advices and suggestions sa iya. So good luck kid sa imo in B sang Iloilo Province. Oras naton 1 minuto makalipas ang 3:00, wag po nang balik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss. We have a listener and now a letter sender from Western Samar. Kag ang iya nga istorya since way nakita sang oras subong buwas naton inibasahon. So alert dira sa kay Neni of Western Samar. Salamat sa gin-share mo dinhi nga istorya, basahon ko ini tomorrow. For the meantime, ang inyo man nga mga istorya dira mga kabombo, basi ready na ang i-email, paki-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas kag maga-enjoy kita sa madamo pagid nga mga makalilingaw nga mga istorya nga ginpalabot diri sa kahapon lamang program. Salamat gid sa inyo for today. Balikay naman kita tomorrow. See you then. Madamo gid nga salamat sa gihapon ninyo. Lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.